ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens. Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Untopit sa 19 sa bulan sang Hulyo tig 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones, tubdo kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto, pag-updan kita sa aton yung mga Bumbo reporters, subong man sa aton mga Bumbo correspondents, nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag kita mabatian man pagi sa Facebook o kung sa mobile app, kag subong man Facebook kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, ang PRO 6
nagapanguna sa performance rating sa bilog nga pungsod sa bulan sang Abril kag Mayo. Provinces kag mga city directors ginatagan man sang awards. Negros Island Region kag Subuman Panay Gimaras sa Negros Bridge ginapaabot nga malakip sa suna ni Presidente Bongbong Marcos. Liwat abi banwagi na revive ang issue nga buhion ang ining Negros Island Region, no, kay daw nangin maayo na tutani ang pag-isa sa probinsya pag-isa sa isla sang Negros. Isa ho na ini bilang isa ka riyon, pero sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, ini ang wala niya gin-recognize ang ining pag-create sa Negros Island Region. Di subong sa panibagong administrasyon basi ma-revive daw kag mabanhaw ang ining Negros Island Region. Kontrata sang syudad kag AstraZeneca gina-review karon sang City Legal Office. Sa balita nasyonal, big time oil price rollback. Hindi pagyapon ini nagakaigo bangod sa dako nga pagsaka sini sa tuig 2022. Balita international, Ukrainian Foreign Minister naghingyo sang dugang nga armas sa European Union kag dugang pagid nga sanctions batok sa Russia. Amo ni ato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Pagatalakayon man naton karon mga kabyanan sa pila ka mga isyu kag topiko nga aton pagatalakayon. Sugpunan naton ining kontrobersyal nga pahayag ni DepEd Secretary kag Vice President Sara Duterte nga ang pagsuksok sa school uniforms sa mga eskwelahan hindi required. O buti ganon, magsilig kang hindi required, pwede man nga makasuksok ka, pwede man nga hindi, depende kung wala sa inugbakal, alang-alang piliton, na karon kung wala sa inugbakal. Pero kung may inugbakal mo na sa uniform, pwede magyapon ka uniform. Kag subong man, pagkatalakayon man naton banwa, ang ining isyo sa bahin sang ginaduso karon ni Senator Ruben Padilla nga kinala ng mga government offices preparado na sa paghimo sang mga official documents nga gamit ang aton national language kag ang mga regional dialects. Kag hindi lamang ni sa mga official records kag mga documents sa opisina sang gobyerno, kundi lakip naman mga kabayanan ang paggamit sang aton nga mga regional dialects. Magsiling ka regional dialects, hindi ni siya Filipino language, kundi ang regional dialects amuning ang aton nga ginagamit nga lingwahe sa aton nga riyon. Kaangay diri sa Western Visayas, may ara kita diri lingwahe nga Iligaynon, may ara Akyanon, may Karaya kag iban pa. No, regional language. So amo nang ginaduso nga gabiton, lakip na diri sa paghimuon nga mga legal documents kay mga promulgation sa mga kaso. Kasi nga magbasa sang promulgasyon sa kaso sa korte, gina-English hindi makaintindi ang ginpasakaan sang kaso. Nga guilty beyond reasonable doubt na gali ni. Di may abogado man nga nag-explicar. Istoryan na ni karon dugay-dugay kung bala applicable kag nagakadapat gid man ining paggamit sang aton nga mga regional dialects. Kung mag-amo ni pag-istoryan nagbalik kita do nagbalik sa paminsaron ko ining inungo nga pagpatuman sang pagtudlo sa mga kabataan sang mother tongue. Dumduman yun yung mother tongue, ang mga kabataan do isuka nila ining pagtuon sa mother tongue. Imagine mo na nga iliwat nga ipa-intindi o kung ipahambal sa mga kabataan nga ipa-memorize ang mga bokabularyo
sang hiligay non nga ginagamit niya long time ago. Sa tsimpo pa yan ni kupong-kupong. Anay subo nga ginpapos naton ang pagbigkas, ang pagmit lang sa mga tinaga, kuha naton, ginpabudlayan pa naton kay nagpaatras pa kita yang. Ti imagine mo na masiling ka nga abi to kuwato ang kuwato nga akon nga hunghungan na tungtong to sa latog kalanan. Anong pagkinsindi mo na sa kalawig na iambal mo ya kuwato anay akon hunghungan. At tuto na tungtong sa latog kalanan. Nga pwede ka malang makasiling nga kuwato ang cellphone ko to sa lamisa. Nada mabalik kita siya. Ay, oo. Ang ining paggagamit sa mga regional dialects. Basi maparinis siya sa mother tongue. Gina-recommend ko na yun, magamit na kita sang alibata nga alpabito. Okay. Total, hindi man tayo pa-forward. Pa-backward man kita ya. Sige. Samtang, sapya kabahin, pagkatalakayo natin ini mga kabiyanan, although nga nagpahayag si Mayor Nicolas Yulo sang Bago City, talakayo natin ini ang sabahin sang concern sang pila ka mga scholars balada sa Bago City College nga naga-take up sang criminology course. Mga scholars ni may isa ka tawo nga pribado nag-provide bala sang pundo. Do nag-controversial ni karon dito sa Bago City College kay daw gina-question iya sang nasambit nga eskwelahan nga ginagamit ang ilang facility sa pag-review sa sining mga kabataan. Pero ini kabataan nga naga-review, drama na nagal-eskwela. Tiyan mo ni ang concern nga ginpadhangat sa akon diri ni sang nag-sponsor sa sining mga kabataan, si Mr. Emilio Tico, nga dito siya subong sa Texas. Galing sa iya nga kabubuton, abi nga makabulig sa mga kabataan, dito nagapadala wala siya sa nga pundo sa naga-eskwela sa nga criminology. Wala ni halong politika, wala ni sa kung ano nga mga behind the scene, as in honest to goodness ini nga naga-provide sang financial assistance ini si Mr. Tico. Pero ang kayuhan daw gina-question pa to sang initial report nga nabaton ko, gina-question sang presidente kay ginagamit ko no ang school facility sa pag-review sa mga kabataan. Pero pabuwasan ko lang ni kay si Mayor Nicolas Yulo Banwa, nag-ayo siya sa akon kay Silingya sa iyang text diri. Siya that was the subject of a review by a panel I created. Na may create nga panel si Mayor Yulo kag indiskusyonan ang inang subject matter. I am awaiting the panel's recommendation. Sige. So hindi lang sa kuno anay magpa-interview pag-uon niya lang anay ang recommendation sa panel, no? Pero sa ako ng paglantaw, mga estudyante man dira nag-review man lang laging gamit mga facility din natin pa-review mga kabataan sa idalom sang puno sang lube. Or basi may mga tao diyan nga nahisa o ano nga sistema nga ayun ano nga sistema di ba aton di sa Pilipinas man. Sige lang kay ulaton ko ang mangin decision sa panel kag dirita ni isa-isahon, no? Kung hindi ka mo mapasugot na gamiton ang inyong facility nga ma-review ang mga kabataan at mangita ta sang kalubihan sa idalom sang kalubihan aton pa-reviewon mga kabataan. 26 minutos Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Daligin lang antes naton ko ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton kay may man on the street interview ini siya sa bahin Banwa sang sining ginapayag ni Vice President kag DepEd Secretary Duterte nga ining pag hindi nagid siling abing o kung ng pagpasuksok bala sa nga uniform daw hindi nagid man ni sinya hindi lanay naton pag i-require, no? Hindi gid naton pag i-require ang mga kabataan magsuksok gid sa uniform. Pero it doesn't follow nga pag silinya hindi pag i-require nga hindi na naton gid pagpasuksok sa uniform nga i-mandatory nga wala na gid sang uniform. Ang butsing ganon
nga kung wala ka sinubakal uniform, hindi ka lang mag-uniform. Kung may anak ka uniform, di uniform ka na. Balikan ta na karon dugay-dugay. Dili kita na sa sining pagnubo mga kabyanan sa presyo sang langis, ang rollback, no? Sa presyo sang langis nga sa diin subong ko ma-notisyan ninyo mga kabyanan sa mga gasolinahan kagapon masubra 75 pesos ang tagsa ka litro sa premium nga gasolina. Di subong nagimon lang 70 pesos and mga around 80 centavos. No, pero ginapayag sa gyapon nga ining big time price rollback sa presyo sang langis, hindi pa gyapon ini maka-trespasser kung ikumparar sang pagsaka sini sang presyo sa sinilang tuig 2022. No, kay kung sumasumahon kuno banwa, sobra-sobra gid man ang pagsaka, although nga dagko naman subong ang price rollback, pero hindi gyapon makalagas sa ginsaka niya sini kay antes pa man nag-amo ni ka taas ang presyo, antes pa man naglabot sa 80, subong sobra 70, ang presyo sa gasolina 45 pesos lang mo per liter, 45 pesos lang tagsa ka litro sa gasolina. Tikon bisan pa may price rollback subong, hindi maka-trespasser, no? Sa saka sini sa tuig 2022. Pero sa aton lang, banwa bisan hindi maka-trespasser, ang importante may pagnubo. No, imagine nyo na 5 ka pesos ang sa gasolina, kag 2 pesos naman ang sa diesel. May report nga base dason semana may panibago pagid nga rollback sa presyo sa langis. Una nga nagpatag ang Department of Energy o kon DOE nga kalakip sang nangin rason sang oil price rollback amo ang paghina sang konsumo sang langis sa madamo nga mga kapungsuran bangod sang paghina man sa ekonomiya kag ang liwat naman nga pagpatuman sang lockdown sa China kag pila ka mga lugar bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Di pasalamatan taning COVID-19 na bumbuharol, no? Kay tungod sang pagsaka naman liwat sang kaso sang COVID-19 dito sa China, nga diri man nag-originate gani ang COVID kag ang China man una nakahimo man din sa bakuna, kag pinambakunahan matong iya mga pumuluyo to, pero nagsaka gyapon ang numero sang kadamuon banwa sang apektado sang COVID dito sa pungsod China. Kag bangon sining lockdown nga ginpatigayon dito, tinagyutay ang demand sang langis. Kag ang iba naman nga mga kapungsuran nga naapekto man ang ekonomiya, nagamay man ang demand sang langis. Tinagdamo karon ang stock. Amo na nga nagnubo ang presyo sini sa aton nga international market. Halimbawa ang pungsod Sri Lanka nga na purdoy subong nga naglayas ka nag-resign ang ilang presidente. Tidako-dako man to nga langis ang nabuhin nga ukon ang wala na yan nag-supply sa Sri Lanka kay napugday man ang ekonomiya. Kay damo pagid nga mga kapungsuran nga napugday man ang ekonomiya nga nagagamay man ang demand, no? Bisan diri sa Pilipinas gani kay pugday man ekonomiya ta. Ang volume sa mga salakyan subong banwa nga nagabiyahe sa dalanon, ikumpara sa nagligad nga ang presyo sa gasolina ga hamboy lang sa 40 pesos ang kada litro, may nakalabot kini sa point nga nag 335 pesos na lang ang presyo sini sa tagsa ka litro. Tinagamay-gamay man subong aton nga demand. No? Kag amo na nga insakto naging pahayag sa Department of Energy nga tungod sining pag damo karon sa supply sang langis kag pag lockdown sa China kay tungod sa kaso sang COVID kun diri sa Pilipinas pag lockdown naman taliwat way ta ginapangayo tiguni nagagamay pag ang aton nga demand naman sang pagbakal sang langis. Una naging konfirmar mga kabiran sa mga oil companies ang big time rollback sa gasolina nga tag 5 ka pesos sa tagsa ka litro
Kag sa krudo naman nga 2 pesos sa tagsa ka litro. Ang kerosina o kung ang ginatawag naton nga gas 70 centimos lang per liter. Ang basis sa nasambit yang price adjustments, ang Pilipinas Shell, GT Oil, Sea Oil, Petrogas, Clean Fuel, PTT Philippines, kag ang nagpatuman mga kabanan sa ilang pagbuhin sa presyo subong adlaw sa Martes. Kag ina sang kagahon, may una na nga nagpatuman sa pagpanubo sang presyo, kag subong na sa may ulo adlaw na kagina nga nagpatuman man sa pag rollback sa presyo sang langis. Kag pero subong sa pag nubo sang presyo, daw lang kita sa may nakita nga mga nagamalawig nga pila nga gusto gid mag full tank nga hindi sila mag full tank kay ginahulat-hulat pa ang dason semana kay may ara pagid sang panibago nga hugnat sa pagpanubo sang presyo sang langis. 33 minutos manwa nakaligad sa tag na nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan mabumbuhanay sa udto. This time ko na to report ni Bumbo Gracelyn Lubaton live. May kabiyaran sa pagkuha sa pila ka mga reactions. Gikan sa ato ng mga pumuluyo, mga ginikanan, iloy, amay sa puluyan, nga may mga kabataan, nga mga estudyante, ano ilang reaksyon sa sining ginapayag nga ang pag-provide, pagsuksok sa school uniform sa pagbukas ng klase sa sining Agosto 22. Hindi na ginakadula na ang requirement. Naway na gina-require ang mga estudyante nga magsuksok sa uniform. Pero kung may aras ang uniform, pwede mo nagyapon suksukon. Kung wala to sinog bakal, why gina-require. So, yari ang pagpaya o kung ang report sa piya kalinya, upon si kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Bumbo Grace, please come in. Bombo Dan, live kita subong sa Vendors Plaza, diri sa Barangay 12, Syudad sang Bacolod. So, Bombo Dan, kanami diri sa aton mga kauturan kay DC, no? Pangita bala sang ila sa nga Kinawala. adlaw nga kinanglanon man, no? Damo sa mga baligya. So, ari sa kananay ang akon nga na interview or na istorya agina pa. So, Bombo Dan, nay pangalan ta gani? Mary Grace, ayos to. Mary Grace. Apelyido ta? Ayos to. Te? Ayose. Ayose. Medyo mag-awad ang matika umudan mo. Aha. So, dinanay, Mary Grace Bamodan, ang nagaluto diri sang ukoy. Aha. So, may mga kabataan na siya, no? Pila kay kabataan tanay? Ito. Pito. Tika lang, ipakita tabas nanay Bamodan. Okay. Ilusabing kamera sa kay nanay. Ari na si nanay. Okay, kay pito kabataan. Nya pila kabilog ang eskwela na sa pito ka mga kabataan? 5. So, 5. So, Bamodan, 5 ko no ang iya sining nga mga kabataan. Ang eskwela, no? So, nay, ano ni ang pinaka-ara na sa higher or high nga level? Grade 11. Grade 10. Ang pinaka-mangod? Grade 1. Bamodan, may aras ang grade 11, may aras ang grade 10. Go sunod-sunod ni. Okay. O nay, ang aton sining Secretary ng Education, no? Ng DepEd bala, Gambal, si Vice President Sara Duterte nga okay lang ko no, hindi na-require ang uniform sa mag-abre klase ni or mag face-to-face class. Pero kung may uniform, okay lang, no? Okay man siya pa magsuksok. Anong mambal mo nay? Okay man siya kung kay uniform sila kay mas feel sang estudyante nga may klase sila. Okay man kung wala uniform kay mas tipid man sa ako yung pinakalan sa pagpanglabas. Aha. Okay. Okay ko no sa yaba mo, Danya, nga may uniform siya Uniform. kung estudyante. Oo. Pero kisa, Pamangkutan sabihin din ang mas gasto ang magbakal sa uniform o kung magsibilyan. Nay, wala ka pa man ka baka Mas uniform, gasto. no? Wala pa. Di,
Anong piliin mo subong magasto ka sa uniform kung civilian lang? Obligado, sa estudyante, wala sa eskwelahan, na mag-uniform, obligado, makami nga ginikanan, magbakal. Oo. Pero kung okay man lang maghambal ang eskwelahan, nga mas civilian sila, mas okay man sa amin. Okay. Kasi, Bumbo Grace, Tapos sa subong at chimpo. Bumbo Grace, Yes, bumudan. ang pamangkot din ang mas gasto. Bumudan. Ang magbakal sang uniform o kung magbakal sang sibilyan nga suluksukon sa mga estudyante. Naidiin ang mas gasto. Ang magbakal sang uniform o magbakal sang civilian nga isuksok sang estudyante. Mas gasto ang civilian, kaya civilian niya sa isa kadlaw katatlo sila makailis siya mo. Pero ang uniform niya, pa 1 year, panaya sa isa katoy kaysa lang kami ang magbakal. Kung pwede pa sa ila, masuksok. Kung kanila, kung pusdan, pagit pa nila nga, okay lang kung di ka magbakal pagkuhan. Pwede pa na nila yung magamit. Mga daan pa sila nga okay pa. So, wala na. Kuro kayo nagdalalag ko ng estudyante. So, tungod na 2 years man nga wala klase. Ito nagliwat na nila. O bakal gid bago, no? Di ba mo Dan, mas gasto ko no ang magbakal sang civilian nga beste ngayon gamiton sa mga estudyante kaysa sa uniform. Okay. Mas gasto, no? Magbakal sang imagine mo na kung naga-sibilyan kay mo iya, alang-alang man ang ginsuksok mo subong, suksukon mo pa pagkabuas. Pero kung uniform niya, kag hindi man lang higko gid, pag suksok mo subong, pwede mo gyapon suksukon buwas. Way si may magsaway sa dira. Way si may magsilinga, uy, Grace, ang imong ginasuksok subong mo magyapon. Ginasuksok kapon ang magyapon na subong. Diba? Oo, madan balusan ko lang yan, ano gid? Ano gid? Ang importante hindi mabaho. Gani. Dahil mo na mo Dan, kay Nanay Mary Grace. So, subong ma'am, mula kapag gid ka bakal uniform. Wala pa gid. Pero plano mo magbakal. Kung obligado, gid kami nga magbakal. Magbakal gid kami. Sa imo be kay may mo estudyante, ano pilion mo mabeste sa Nanay civilian? Okay man mag-civilian. Civilian lang anay, okay lang. Sige. Oo, mamadan. Ang iban na Danay ding, ko na. Yes. may iban pagidra, ano ilang ang paglantaw sini nga hindi na pag-require ang suksok sa uniform sa mga kabataan pagbalik sa face to face. Mangita pa mo Dan kay kagina mag-istorya ako din naghalin. Thank you kid mama. Are mangita ta diri Okay. Are yung gabakal si sir. may kabataan ka na sir. Pila ka bilog? Tatlo. Pangalan ta sir? Ryan. Apelido? Bilyote. Pinyuse? Bilyote. Bilyote. Oo. Oo ba Dan? Ari Sir Ryan. Sir, ano gusto mo, sir? Magasto ka uniform sa buong o kung hindi kinagabalatan sa nga DepEd Secretary nga okay lang wala uniform sa buong. Wala ka na-require mag-uniform ang mga estudyante. Pero kung may uniform, okay lang man. Hindi naman mag-uniform. Nga man. Pwede bakal. Gusto ka? Oo. Ano barato sa buong, sir? Sa SM ko pra. Ano kada? Sa maintenance. Maintenance ka? Oo. So, hindi lang danay? Dason lang. Anong grade sa aton, ano? 11. 9 kag 10. 9 kag 10. Ang isa ya? 7. 7. Okay. Dan, si Sir Ryan. Okay, siya nga. Hindi lang danay mag-uniform. Kasubong. Thank you, good sir. Oo. May maubra pa siya ba mo, Dan? Sige. May kwan hindi plariho tanan, no? May ara nga okay lang kung may uniform o kung gina-require mabakal sila sa uniform kag insakto na nga iban nga mga payag nga kung kisado mas magasto pag hindi mag-civilian kaysa mag-uniform. Yes, umudan. Amo na ang mga nakuha nga mga reaksyon pero kalabanan kagina sa mga nastorya ako umudan ng mga ginikanan. Okay gid sa kondo kung naka-uniform. But kung subong hindi pa kaya, mas mayo man ang hambal sang DepEd Secretary ta. Okay, sige.
So, pamadan naman ang mga reactions, no? Gikan diri sa Vendors Plaza, Barangay Sunod sa Bacolod. Ni si Bombo Grace din lubaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Boom! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 41 minutos sa kalikan sa tag ng alas 11. Amo ni mga nagkalilain nga mga reaksyon gikan sa aton mga kauturan sa sining ginapayag sa aton Defense Secretary Vice President Sara Duterte nga hindi anay pag-require no ang mga gidikanan nga mag-provide sang school uniforms para sila kabataan sa pagbalik eskwela no sa sining pag face to face na kay parang hindi mahulaan sa gasto no gamito ng ang ila sining mga civilian nga mga ginasuksok. May ugaling kay kung magsiling kang pigado naton nga mga kuturan, pigado naton mga ginikanan, nga hindi maka-provide sang uniform, mas labi na gid nga hindi maka-provide sang mga civilian nga suluksukon. Kay balo lang kamubanwa nga may pila ka mga kabataan nga ang ila sila nga civilian daw tag duha man lang tatlo ka panid nga bayo na. Kag may isa ka largo na nga ginapanglakad kay sumugod yang nga nag-pandemic ang mga kabataan way naman sang damo ginakadtuan di way man ang kun ano nang masuksok nila nga mga shirts or ano dang mga daan na yang mga ginasuksok nila damo naman lang ginasuksok may ara nga panglakat nga suluksukon nga largo guro may maayo lang guro may duha ka bilog kag di ko magbakal naman sa nga dilargo nga bago kay mas suksukon sa sibilyan kaya lang alam na balik-balikon na suksok ang duha ka panit gid largo sa 5 ka adlaw nga pag kadto sa eskwelahan may t-shirt abi nga duha man ka bilog duha ka panit ti ang kabataan mo huya man na kapit pa ko na school na kag may lang tani kon mga preschool may lang tani kon mga grade 1 grade 2 kay daw okay pa na pagka na may mga buot-buot na daw kuan man daw siya duman ka balang sa eskwelahan nga dani, di pa na malikawan nga may mga nagapang bully pa na da. Di sunlugon kay mo yang kwan, mo nakagapon. Yan may gamay nga gisi sa buliaw. Pero kung uniform, ati way na si may maka-question si mo na uniform na mo. Kung amo na gisuksok mo karon, kagapon mo na, di kaya mo ng uniform mo. Di way si may maka-question. Kag isa pa, pila bala ang bilis ang inang tituron na siya no ng puti na nga sa ginay mo kwan pang ibabaw tituron hindi na kamoy magbakal sa tituron ka magpatahi kay sus ang iguan sina kamahal subong sang panukot sa mga sastre pasensya na mga sastre ha basi madulaan ka mo sang palangabuyan bro amo ning praktikalidad man mo amo ning kamaturan mo nga mas brato pa kung magbakal ka sang human nga mga blouse nga mga puti na abla pang eskwela ning humana nga daan ning baklo mo gidaw sang una daw tag 150 wala ning panid mo. Ambot subong way ko ka-check kaya amo sa inyo da nga naka-check abi sang mga ginasuksok pang ibabaw nga mga puti bla na. Kung tagpila na subong ang humana nga daan. Okay kung magbakal ka sa tila kay ipatahi mo ti ang tila pila na nga daan isa kakat ang bilisin na. Tapos ipatahi mo pa 300 ang sukot abi sang sastre. Di medyo mahal-mahal gawang iguan niya. No? Di ko para makaminos, bakal mo na sa mga human ng daan. Sa mga lalaki, basi may mga araw nga mga kalabanan sa mga lalaki, estudyante, kundi largo nga brown. Daw damo man ang maligya human man, daw tag 180 lang na ganing bilog. Actually, affordable, no? Kung kabalo lang kita magpangita sa ideya. Mas affordable siya kumpara sa magsibilyan, nga kinalano mo gid may damo ka nga pares ang imong suluksukon sa bilog nga semana nga pagklase. Although nga makasiling kita nga tituduan tagabatahan kon paano ya magagwanta pero kakuan na siya mo ning inabala may psychological effect na sa kabataan magbalik-balik sa eskwela nga ang iya ginasuksok amo lang gapon nga isa lang ka panid nga bulus-bulusan. Pag suksok, paglago, labahan, pamalamalahon, kag isuksok naman pagkadason adlaw. Pero kung daw damo kamo da pundo nga sibilyan, way problema, no? Pang sibilyan. Kag isa pa way magiging na sila nga mandatory gid nga hindi na pagpasuksukon sa uniform mga kabataan, hindi lang gina-require, no? Amo lang ipayag nga hindi lang pag-require
nga silingabing nga kun magsilingabing nga kun i-require gid siya para do it seems nga hindi sa kasulod sa eskwelahan kung wala sa uniform. Pero kung hindi mo pag-require, ma-uniform siya, pwede siya kasulod yapon, hindi siya mag-uniform, pwede siya yapon kasulod. Sa mga ukay-ukay, damo madabarato da. Pwede man kita makabakal. So, wala sang reason siguro nga ang mga ginikanan hindi magka-provide para sila kabataan. Kay the fact nga nagpangasawa ka, nagpamana ka, nagpamilya ka, ara na sa imong mind nga kung magpangasawa ka, makaproduce ka mo sa kabataan, kag kung may kabataan ka mo, obligasyon nyo na nga pakaunon, padakuon, paiskwilahon. So, dapat gina-preparahan na nato ina. Kag kung napigado kita nga, way man kita sa nga palangabuhian, hindi kita magpinamata sa tag-isa ka dosina. Hindi kita magpinamata sa nga tag-isa ka dosina. Ang rason sa mga katigulangan sa una, nga chimpo siya, maayo na yung bisan pigado ta, mangranon ta sa kabataan. Kaya damo ta kabataan. Kaya kung magtigulang kita sa ulihi, hindi ta magutman, kaya bisan sa diin kalay niya magkadto, nga panimalay sa imo kabataan, makakaon kagid. Ay, pero hindi na ba na actually 100% ka mo na nagkakatabo. Amo na iya ang ginatawag nga expectation. Kaya ang versus reality. Ang expectation mo muna pero ang reality hindi na mo na. Kaya kung pigado ka nga pinabata ka sa damo, definitely mo kabataan hindi mo mapiskwela. Ano ang ilay nga palabuton kung ano ka kapigado gid kanan, mangin amo man kapigadong kabataan, magluwas na gilang sa mga kabataan nga nagatinguha. Kung ang iban to sundon man role model man nila nga ginikanan, ti amo na matabo. Ti imbis nga manukto ka to sa ganaan sa imo bala, asang imo kabataan, si imo bata kay way kasang kalanon, ay sus kung gisa daw ikaw pa yung duga nga palaligban kay sila man gani way man sa kalanon man. Namo na hindi natuod hindi nyo pagpatihan sa mga subong uling tubo nga mga nabutang sa pigado nga pagpangabuhi, estado sa pagpangabuhi. Hindi nyo na pagpaminsaron, hindi nyo pagsundon ang mga prinsipyo sang una nga sa mga tigulang nga bisan pigado basta manggaranon sa kabataan nga damo kabataan, hindi nyo na pagsundon. Kay Marimalaso, tanaw la subong kung pigado ka tapos may bata ka man lang do kabilog, at least sa bisan sa pag-eskwela na lang maka-provide ka sila sa uniform nila, sa ilang mga school supplies, pabalo nila kada adlaw kaya mo na imo bata mo. Bisan duha na nakabilog bata mo, kung sa ulihi nagkuan siya, nag-asinso sa pangabuhi, nagmilyonaryo si abi karon or nakapangita sa samayo nga trabaho kay nakatapos si iya. Ti amo man nagyapon hindi ka inaya sigurado gid hindi ka magutman. Kaya definitely ang mga bata nga nag-asinso nga nagalin sa pigado kag nakita nila ang pagsakripisyo sa ginikanan nila para nga makaeskwela sila. Bisan hindi mo na niya paghambalon, nagalantaw niya gyapon sang utang nga kabalaslan. Bisan hindi mo na pag-ipahibalo sila nga may dapat mabulig ka sa ginikanan, hindi kuha na automatic na siya. Mabulig na gila na dayon. Tiyan mo na, no? Ang pag-provide subong sa mga uniforms kag mga school supplies hapos na lang gid kay nagabarato na subong. Amo man na ginapasalamatan naton sa mga ukay-ukay. Kada mo sa mga ukay-ukay nga mga barato lang gituod sa mga pwede naton mabakal nga mga pang-uniform sang mga kabataan. Provide ta kay definitely mangin mandatory man ang pagsuksok sa school uniform kung hindi halimbawa subong kay pigado gid may naka bago lang kita nakatibawa sa pandemic daw ay pagigani maghalin ng pandemic daw ay pamadeklara nga natapos ng pandemic. Although nga nagyapo pabigado kita banwa pero kagagin siling nga hindi i-require ang uniform, sooner or later i-require ginayagyapon ang uniform. So therefore, subong pa lang mapreparar na kita sa inugbakal naton sa uniform sa kabataan. Sa mga ginikanan da nga may amay ra nga magabi gani nagasigi man lang inom, kag magsigi man lang paburhot sang sigarilyo, nga mas dako pang ginagasto niya sa iya nga sigarilyo kag inom kaysa ginagasto niya sa ilang nga panimalay, abi untat-untatan yung nanay. Preparante yung mga kinalanon sa kabataan kay obligasyon ta na yang mga ginikanan. Obligasyon ta na yati ang ini mga uniform nga ini.
Hindi gina-require subong pero hindi niya siling hasta mintras hindi pa gi-require. Subong lang nabi itagaan ka mo ligwati kung may ara man lang chance nga maka-provide ka mo subong, provide na nga daan. Kaya mo nagyapon ma-provide man ka mo provide man ka mo gyapon sa palabuton. Sige, 9 minutos manwa ang nabilin. Kag magadangat kita sa tag ng alas 12. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Ano naman ining ginaduso ni Senator Robin Padilla? Nabalikan tani, no? Sa ginidlay sa itong gina. Ano nang ginaduso ni Senator Robin Padilla? Nga ang mga official documents sa mga government offices kinahanglan may ara sa mga Filipino translation. No? Kag ang pinaka mabudlay pag isa na diri sa ginaduso ni Senator Padilla nga mga legal documents ang pagkasulat pagi sa sa aton nga mga regional dialects or Filipino or regional dialects. Kuha naton karon abi dugay-dugay pagkatapos ang Bumbo News Center sa payag si Councilor Attorney Renisito Novero sa iyabi ang pang-ino-ino kasi iya yang eksperyensya bilang isa ka lawyer kung ano ang matabo sini kung ang mga rulings sa mga resolutions kaya kung ano mga promulgation da isulat naton sa iligay nun. Ano ayan mapapos ayan nato ni or basi nag-create lang isang dugang nga problema. Although nga daw tiba kung sa aton lang niya paglantaw insigida nga na balang pagkabati naton sa sining proposal ni Robin Padilla daw kasiling kamatod nga da okay man kay hindi man makaintindi ang hindi man damo man mga Pilipino hindi makaintindi sa English. O di kinalan nga amo ni muon ipaagita ang natanan nga mga dokumento sa sa aton nga regional dialect. Ang mga legal documents karon paano na? Kag definitely ang kalabanan banwa nga mga hindi makaintindi sang English ato mga kultura naton nga sa mga kaumahan sa kabukiran nga wala mag-eskwela bla. Way chance sa maka-eskwela. Kaya ni mga katawhan naton, mga kultura nga sa kaumhan, kaya sa kabukiran, sildam ni sila nagakanto sa syudad ka magkuha sa mga dokumento o kung mga legal documents nila o kung ano mga kinalanon sa opisina. Kaya may sila may follow up. Wala may sila mga negosyo, kaya wala may sila sang ang hilab lang trabaho pag panguma lang bala. Ang usually nagakuha sa mga legal documents ang sa syudad. Nga kalabanan may mga kaso kung may mga ginapasaka ang kaso. Hindi yan mag-sikwawi or I just don't know, no? Ipa-explicar ta na business sa ka-lawyer karon kung ano yung pagtanaw sini sa ginaduso ni Senator Robin Padilla. 6 minutos na bilin ka magandang kita sa tag ng alas 12 sa ato na pagpanumbalik. Mangin ka po na nato ng Bumbo News Center para sa ato ng Bumbo Network News. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snack.
Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ng Martes, Hulyo 19, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang alert level system sa bansa opisyal ng palalawigin pa ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala naman, ang Department of Health muling bubuo ng mga ahensyang magiging bagong miyembro ng IATF. Si National Security Advisor Clarita Carlos naman pinagkibit-balikat lamang ang pagigiit ng Chinese Foreign Minister kaugnay sa usapin sa West Philippine Sea. Samantala naman, sa report ng COA abay ang DSWD bigong may pamahagi daw ang nasa 1.9 billion pesos na subsidy. Ang Department of Education at DSWD naman pinalatag ang kanilang status report sa 3rd Cabinet meeting ni Pangulong Marcos ukol sa kanilang urgent programs. Samantala ang face-to-face classes naman at paglilinis sa listahan ng 4Ps binusisi ng Pangulo. Samantala doon naman sa Davao City, yung isang lugar doon na nakitaan ng diarrhea outbreak, pinangambahang dumami pa raw yung mga biktima o may sakit, habang yung Davao City Water District naman nilinaw na negatibo naman daw sila sa E. coli bacteria ayon naman sa resulta ng water testing. At sa international news, ang extreme heat warnings inisyu sa ilang European countries. Sa sports balita naman, National Team Gilas Pilipinas liyamado pero ayaw pakampante sa knockout game mamaya sa FIBA Asia Cup kontra Japan na merong dating NBA player. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, opisyal nang napagdesisyonan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na panatilihin pa rin ang pagpapatupad ng mga COVID-19 alert system sa Pilipinas. Ito'y matapos naman ang kanyang isinagawang pagpupulong kasama mga opisyal ng Department of Health o DOH. Ayon sa Pangulo, ang naturang pagpapalawig pa sa pagpapatupad ng alert system sa bansa ay kinakailangang tumugma naman sa kasalukuyang mas magaang sitwasyon ng pandemya sa bansa. Dahilan kung bakit kasabay nito, nagsagawa na rin anya sila ng masinsinang pag-aaral hinggil naman sa mga bagong health restriction classifications na kanilang ipatutupad kung posibleng alisin na ang kasalukuyang mga paghigpit naman sa mga alert levels. Samantala, kaugnay nito ay niulad din naman ni Health Officer in Charge na si Maria Rosario Vergere na sa ikalawang linggo ng buwan ng Agosto, posibleng makabuo na rin ang kanilang kagawaran ng bagong alert level classification. Samantala, pinagkibit-balikat lamang ni National Security Advisor Clarita Carlos ang pagigiit ng Chinese Foreign Minister Wang Wenbin na hindi tinatanggap o kinikilala ng China ang 2016 arbitration ruling. Paliwanag ni NSA Carlos na malinaw ang posisyon ng Pilipinas sa naturang usapin at malinaw din ang naging posisyon ng Pangulo ng Republika hinggil dito kung kaya't hindi naan niya ito bago pa. Tinutukoy ni Carlos ang naging pangako noon ng Pangulong Bongbong Marcos na pagdepensa sa soberanya ng ating bansa, subalit nagpahayag din ito ng planong palawigin pa patungo sa mas mataas na antas ang diplomatic ties ng Pilipinas sa China. Una na nga ring inihayag ng Chinese Foreign Ministry na ang 2016 The Hague ruling ay seryosong paglabag sa international law at itinuturing na illegal, null at void. Kung magugunita noong July 2016 ruling mula sa Arbitral Tribunal sa Permanent Court of Arbitration sa kasong inihain ng Pilipinas noong taong 2013 na nagpapawalang bisa sa 9-dash line claims ng China sa West Philippine Sea. Base na rin yan sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Samantala, sa unang briefing naman ni National Security Advisor Carlos sa Philippine Coast Guard sa headquarters ng ahensya doon sa Manila nitong araw ng Lunes, hindi pa inilalatag ng opisyal sa ngayon na itinuturing ding concurrent chair ng National Task Force West Philippine Sea ang kanyang guidelines at polisiya para sa PCG. Bagkos nagbigay ito ng paunang briefing hinggil sa patrol operations ng PCG sa Benham Rice, maging sa West Philippine Sea, sa Southern Philippines at sa iba pang tungkulin ng ahensya. Samantala, sa iba nating mga balita naman, aabot daw sa 1.9 billion pesos ang halaga ng Social Amelioration Program o SAP subsidy
ang bigura may pamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa mga benepisaryo na naturang ayuda base na rin sa latest report mula mismo sa Commission Audit o COA. Sa isinagawa nga 2021 Annual Audit Report ng COA sa DSWD, nakasaad dito ang iginawad na cash advances sa Special Disbursing Officers, Accountable Officers, maging sa DSWD Field Offices sa National Capital Region at Region 6 kasama yung Western Visayas para sa implementasyon itong subsidiya na SAP na nagkakalaga ng mahigit 1.9 billion pesos ang hindi raw na ipamahagi sa mga benepisaryo na napagkaitan pa ng kinakailangang financial assistance sa kasagsagan ng pandemya. Lumalabas din sa records ng Commission on Audit na nasa kabuang 1.7 billion pesos mahigit yung cash assistance o ayuda. Ang bigo pa lang may pamahagi ng DSWD Field Office dyan sa National Capital Region habang nasa 155 million pesos na mahigit na cash aid naman sa Field Office doon sa Region 6. Ang cash subsidy sa ilalim ng SAP Emergency Subsidy Program ay nilaan para sa Bayanihan to El Hil as One Act or Bayanihan 1 kung kaya't ang hindi na pamahaging halaga ay ibinalik na lamang doon sa Bureau of Treasury nang magpasuna itong batas noong pangtaong 2020. Ayon pa sa COA report, yung halaga ng cash advances na nirefund ng Special Disbursing Officers at Accountable Officers mula sa Field Office dyan sa National Capital Region ay mas mataas pa kumpara sa naibigay na cash and aid doon sa mga SAP beneficiaries. Lumabas pa sa report ng COA na napasakamay ng Bombo Radio Philippines, nakasaad na yung refunds ay nag-ugat sa mahinang pagpaplano at monitoring sa parte ng mga nag-implementa ng naturang programa dahil ang nasa 15% hanggang 30% lamang ang payment turnout kumpara sa refunds mula sa kabuang iginawad ng cash advances. Naobserbahan din na yung schedule ng payouts ayon pa sa COA ay hindi natukoy bago balangkasin ang cash advances para naman sa turang ayuda usap maliban sa pagsasagawa ng duplication process ng DSWD sa sub-beneficiaries. Ang iba pa raw dahilan na nakita batay po naman sa NCR Field Office ay yung kabiguang maipamahagi yung SAP aid ay yung issue sa pakikipag-coordinate sa mga local government units lalo na pagdating po sa pagsimula ng pagrolyo ng payout ng SAP beneficiaries dahil sa restriksyon bunsod pa rin ng COVID-19 pandemic. Paliwanag pa rito ng NCR na mayroon ding sariling program ang local government units na urgent gaya naman naturang ayuda o kaya naman ay SAP. Samantala, kaugnay pa ng balitang yan, nagpaliwanag din ng DSWD Field Office sa Western Visayas sa mababang distribution rate ng SAP. Ito ay dahil umano sa kawalan ng accurate na listahan ng mga benepisyaryo, bunsod ng kawalan ng kapasidad ng DSWD na mag-install ng karampatang monitoring at control mechanism sa pagbibigay ng Social Amelioration Program aid sa pamamagitan ng kanilang mga service provider. Nagresulta naman ito sa incurrence ng undistributed grant na hindi pa naipamahagi ng mga program implementers, kung kaya't malaking halaga ang hindi nagamit sa pondo ng gobyerno ang inirefund na lamang matapos ang 2 hanggang 6 na buwan na nagamit pa sana bilang ayuda para sa ating mga kababayang may hirap sa gitna ng pandemya. Kaugnay nito ay nirekomenda ng COA sa DSWD na atasan ang ahensya, yung kanilang mga regional directors at program implementers na planuhing maigi ang paggawad ng cash advances sa mga special disbursing officers at accountable officers upang sa ganon ay ganap na matugunan ang mga pangangailangan sa naturang programa. Samantala, nasa kabuang 2.5 billion pesos naman na cash advances na ipinamahagi ng DSWD sa mga SDO at AO ang kaugnay sa pamamahagi ng SAP ang nananatiling unliquidated. Inirekomenda ngayon ng COA sa DSWD na i-demand ang lahat ng mga SDO at EO na magsumite ng kaukulang liquidation documents at agarang i-refund na ang lahat ng mga unexpended na mga balances kaugnay sa SAP implementation. Samantala naman, sa ibang balita tayo, maki-update muna tayo dyan po naman sa ginaganap na ikatlong cabinet meeting sa panguna po ng Pangulong Bongbong Marcos dyan sa Malacanang. Nandun si Bombo Dennis Samito. Nakasala ngayon ang 2 ahensya ng gobyerno, partikular na ang Department of Education at Department of Social Welfare and Development dito sa pagbibigay ng ulat
kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Layunin nito na mailahad kung ano na yung kanilang mga naumpisahan dito sa kautusan ng Chief Executive. Sa DepEd kasi ay pangunahin ng paksa yung paghahanda sa face-to-face classes. Habang sa DSWD naman, yung paglilinis para sa listahan ng 40 beneficiaries na nakukwestiyon at nagkakaroon ng ilang usapin na dati ay may mga anomalya daw dito sa naturang listahan dahil ang ilan ay hindi naman na kwalipikado pa doon sa naturang programa, ngunit tumatanggap pa rin ng biyaya sa ilalim ng nasabing programa. At kanina sa pag-uumpisa ng ikatlong cabinet meeting ay naging kakatwa itong ilang parte ng cabinet meeting dahil doon sa biruan ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Vice President Sara Duterte Carpio. Narito mga kabombo ang ilang bahagi ng cabinet meeting na nagpapatuloy dito sa Palasyo Malacanang. Today we are being briefed by, how do I address you? VP Secretary, Secretary VP? Inday Sara, sir. I like that. I don't know, nakakabunggo-bunggo yung mga title. Yes, today we will be briefed by Secretary VP Inday on on her plans for the DepEd, and then following that will be Sec Erwin, who will give us a rundown on the DSWD. Bahagi ng cabinet meeting na nagpapatuloy pa rin dito sa Palasyo Malacanang. So inaasahan natin may iba pang mga katanungan na ilalahad dito at ipupukol din na iba pang usapin para sa mga miyembro ng gabinete. So 2 ahensya pa lamang yan, marami pang mga tatalakayin sa kabuuan ng kanilang pagpupulong o yung cabinet meeting, Bombo Elmar. Bombo Dennis, medyo nakakatuwa lamang yung partnership ng Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte na nagkakabiruan, Bombo Dennis. Parang lighter side, Bombo Dennis. So ano ba yan dyan, Bombo Dennis? Anong pinakapangunahing agenda dyan sa third meeting ngayon na pagpupulong? Dahil sa nung nakalipas na linggo, naalala ko, virtual lamang ang Pangulong Marcos, Bombo Dennis. Oo, tama yan, Bombo Elmar. Actually, itong mga sunod-sunod na cabinet meeting na ito ay preparasyon ito para sa ulat sa bayan. Dahil yung inire-report ng bawat ahensya, ito yung lilikumin ng Pangulo at isasama niya doon sa kanyang address to the nation o yung State of the Nation address, Bombo Elmar. At yan yung magiging parte ng kanyang mga programa at kung ano yung naumpisahan, kung ano yung nagpapatuloy at ano pa yung mga plano dito sa mga ahensya ng gobyerno na ito, yan yung magiging parte o laman ng kanyang ulat sa bayan. Okay. So talagang magre-report. Kaya pala, nung kanina, we're supposed to have interview kay Secretary Carlos. Papunta pala siya ng cabinet meeting ngayong araw dyan, Bombo Dennis. So inasahan niya, buong araw yan, Bombo Dennis, hanggang mamaya pa yan? Tama yan, Bombo Elmar. At may iba pang mga nakahanay dito na mga aktibidad, at inaasahan natin maglalabas ng briefer later this afternoon ang Office of the Press Secretary kung ano yung magiging takbo ng cabinet meeting. But to cut it short, parang ito'y report talaga ng bawat ahensya. So 2 tanggapan yung nakatakda ngayon. So within this week ay may panibago pang cabinet meeting. Asahan tayo para mas marami pang matakil, Bombo Elmar. Lalo't tuloy-tuloy naman yung paglikom ng data para dito sa magiging ulat sa bayan ng Pangulong Bongbong Marcos. Sige, abangan na lang namin mamaya magiging resulta dyan sa balitaktakan dyan sa cabinet meeting. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Dennis. Mula dito sa bahagi ng Malacanang Complex, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Iba pang mga balita, bumubuo ngayon ang Department of Health ng mga ahensya ng pamahalaan na magiging bagong miyembro ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Sa isang pahayag ay sinabi ng Malacanang na tanging mga ahensyang mayroong relevant at intended functions lamang ang magiging bahagi ng panibagong IATF na bubuuin sa ilalim yan ng Administrasyong Marcos Jr. Habang sinabi naman ni DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa kasalukuyan ay isasaayos muna nila ang mga pagpupulong at gayon din ang mga proseso ng IATF na mayroong malinaw na direktiba habang nakabinbin pa sa ngayon ang naturang reconstitution dito. Samantala bilang bahagi naman ito ay gagamitin anya nila ang National Disaster Risk Reduction and Management Council bilang platform na pansamantalang papalit sa National Task Force Against COVID-19 na magbibigay daan naman sa mga IATF Health Expert Group na ipagpatuloy pa ang kanilang trabaho habang sila ay nagsisilbing boses ng agham sa bansa. Magugunita na una nang nakipagkita sa mga opisyal ng Department of Health si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang talakayin ang mga usapin na may kaugnayan sa COVID-19 pandemic at sa mga dapat na maging tugon dito ng pamahalaan. Samantala naman sa ibang balita, tinatarget ngayon ng Department of Transportation o DOTR ang paggamit pa rin ng international standards para sa pagpapabuti pa raw sa transportation system sa bansa. Sa gitna ito ng kasalukuyang pag-aaral ng kagawaran sa transportation system para mas gawing konbinyente ito para naman sa mga pasahero. Sa isang payag, sinabi ni DOTR Secretary Jaime Bautista, isa raw ito sa kanyang inirekomenda kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa huling cabinet meeting na kanilang isinagawa. Batay kasi niya sa kanilang naging obserbasyon, bahagyang hindi naayon sa international standards ang operasyon ng transportasyon sa Pilipinas tulad na lamang sa mga busway. Dahil dyan ay sinabi rin ng kalihim na nagpaplano ngayon ang kagawaran na magtatag ng fleet management system na titiyak naman na sapat ang bilang ng mga babiyahing mga bus para sa lahat naman ng mga pasahero. Sa karagdagang balita ay naprubahan na ng Board of Trustees ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang isang resolusyon para sa pagbuo ng flagship program para sa proteksyon at welfare ng mga anak ng mga Filipino Overseas Workers o OFWs. Ito ay matapos na sabihin nga ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Tutz Ople na nais ni Pangulong Bongbong Marcos na mapabuti pa ang buhay ng mga kababayan nating OFWs at maging ng kanilang pamilya sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ayon sa OWA, ang pagtatatag ng OFW Children's Circle o OCC ay makakatulong para maipakita ng ang malikhaing kakayahan at talento ng mga anak ng mga OFWs, mapahusay pa ang kanilang social skills, mahasa rin ang kanilang mga coping mechanisms at mapayabong din ang kanilang awareness sa youth-centered at civic advocacies kagaya na lamang sa usapin sa climate change, sa environment, values orientation, digital literacy at substance abuse. Makakatulong din ang naturang programa para maging potential leaders at mahikayat ang kanilang partisipasyon pagdating naman sa polisiya at program development. Nasa kabuuan na 15 million pesos ang inilaan ng OWA Board of Trustees para sa inisyal na implementasyon ng programa. Sa cloud dito ang kanilang operational at administrative expenses. Inisyal na ipapatupad ang naturang programa sa Regional Welfare Offices ng OWA sa NCR, Ilocos Region, Calabarzon, Central Visayas at sa Davao Region. Samantala, assessment muna ng ilang mga eksperto kung pa rin ang mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Kasama na rito lalo na ang National Capital Region. May mga detalye pa si Bomba Marlene Padiernos. Yes, Bomba Elmar, Bomba Ever, inaasahan ng Acta Research Group na ngayong araw ay makakapagtala ng mas mababang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa kabila ito ng sunod-sunod na araw na nakapagtala nga ng nasa 2,000 mahigit ang bilang ng mga kaso ng nasabing virus dito sa Pilipinas. Sa isang panayam, sinabi ni Acta Research Fellow Dr. Guido David na ngayong araw ay posibleng umabot lamang sa 1,500 ang bilang ng mga kaso na may tatala sa bansa, ngunit sinabing posible pa rin itong tumaas sa mga susunod na araw. Ayon pa kay David, posibleng nag-peak na kasi ang mga kaso ng COVID-19 sa NCR. Batay sa kanilang naitatalang daily positivity rate at kung magtutuloy-tuloy pa niya ito, ay posible anyang bumaba na rin ang trend sa nasabing rehiyon.
Pero paglilinaw niya, ang nasabing pagbaba ng trend na ito ay posible lamang sa mismong NCR lamang o mismong Metro Manila dahil sa ngayon ay may mga lugar pa rin sa Pilipinas na nagsisimula pa lang na makapagtala ng matataas na kaso ng COVID-19. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng naging paliwanag ni Octa Research Fellow Dr. Guido David. Definitely, we might see a few mga 2,000 cases per day over the next few days. Although dahil Tuesday ngayon, inaasahan natin na bababa naman yung bilang ng kaso. Ang ngayong araw, baka nasa 1,500 lang today. Of course, pwedeng tumaas pa rin yan ulit sa mga susunod na araw. Usually kasi Tuesdays parang discount yan, so mas mababa yung bilang ng kaso. Anong nakikita natin, sa Metro Manila may possibility na baka nag-peak na. Paano natin nasabi yan? Kasi pag tinitingnan natin yung daily positivity rate, yung kaarawan na bilang ng mga nagpa-positive sa testing, yung pinakamataas ng July 15 at so bumaba na ng July 16 at 17. So pinakamataas 14% yung daily positivity rate. Sa NCR pa lang to. At as of July 17, nasa 12% na lang. So from 14 to 12%. Ang ibig sabihin to, kung magtuloy-tuloy ito, baka pababa na yung trend natin sa Metro Manila. Hindi pa sa buong bansa necessarily kasi may mga ibang regions pa na nagsisimula pa lang tumaas ang bilang ng kaso, especially sa ibang bahagi ng Visayas at Mindanao at din dun sa ibang sa mga mas malayong lugar sa Luzon. Pero sana naman tuloy-tuloy na ito. Kung magtuloy-tuloy nga ito, ibig sabihin pababa ng bilang ng kaso, medyo patapos na yung wave natin, or at least nagsisimula ng matapos yung wave na ito ng Omicron BA.5. Oo, yan yung bahagi ng paliwanag ni Octa Research Fellow Dr. Guido David. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, iginiit naman nitong si Dr. David na itong mga nararanasang mga panibagong naitatala na mga kaso ng COVID-19 na maasma na bumaba ay hindi pa rin dapat na ikabahala ng publiko. Dahil ito nga ay nais lang nila na ipaalam sa taong bayan na may mga lugar pa rin sa Pilipinas na nakakapagtala ng mga kaso ng COVID-19. Pero ang kinakailangan lang talaga, Bomba Elmar, Bomba Ever, ay magpatuloy pa rin sa pag-iingat at pagsunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa Metro Manila o sa buong bansa nang sa ganun ay makaiwas tayo sa panganib na banta ng COVID-19. At alive mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga detalye ng balita, ang Pangulong Marcos may dagdag na marching order sa Department of Agriculture at ganarin update pa rin sa laban mamaya sa knockout game ng National Team Gilas Pilipinas kontra naman Japan. Samantala muna sa paalala. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinagutos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na muling pag-aralan ang lahat ng mga proyekto at programa ng Department of Agriculture. Ito ay upang matukoy ng pamahalaan ang posibleng maging solusyon para mas mapababa pa ang halaga ng mga bilihin at kalakal sa bansa at kung papaano rin magiging mas epektibo ang magiging solusyon upang matulungan ang kagawaran yung ating mga kababayang mga local food producers. Sa isang pahayag ay sinabi ni Agriculture Undersecretary for Consumer and Political Affairs Christine Evangelista na ipinag-utos sa kanila ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pag-aralan ngayon kung paano mapapalago pa ang farm production sa bansa habang binabawasan naman ang cost of production nito. Dahil dito ay nilalayon ngayon ng kagawaran na mapanatili ang supply ng mga commodities sa bansa sa pamamagitan niya ng pagbubuhos ng
makakatulong sa mga production areas para mapababa naman ang presyo ng mga bilihin pagdating sa mga mamimili. Samantala sa bukod naman na pahayag ay ibinahagi rin ng Pangulong Marcos ang planong pagpapatibay sa programa ng Farm to Market Road at gayon din ang pagsusulong ng iba't ibang mga proyektong tiyak na makakatulong sa mga Pilipinong nasa sektor ng agrikultura, kung saan mas tututukan pa niya ng pamahalaan ang pagtulong sa mga magsasaka na paigtingin pa ang kanilang rice production sa gitna pa rin ng kasalukuyang iniinda ng mga ito na mataas na presyo ng fertilizer. Samantala, madako muna tayo dyan sa lungsod ng Davao. Maki-update tayo doon po naman sa outbreak ng diarrhea sa isang lugar doon. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Davao. Inanunsyo ng Davao City Water District o DCWD na natapos na ang kanilang isinagawang water sampling testing sa 10 water station sa Puan, Bago Galera, Balyok, Bago Aplaya at Turil areas kung saan dito nagmula ang karamihan sa naging biktima ng diarrhea outbreak. Batay sa resulta, kinumpirma ng DCWD na negatibo mula sa E. coli at coliform ang kanilang tubig. Dahil dito, nilinaw ng DCWD na ligtas at hindi kontaminado ang kanilang tubig mula sa bakterya na sanhi ng waterborne disease katulad ng diarrhea. Maliban dito, tiniyak din ng DCWD na walang malalaking leak sa kanilang distribution line sa mga apektadong lugar. Una na pinayag ni CHO Head Dr. Ashley Lopez, posible na isa sa mga sanhi na kanilang tinitingnan ngayon maliban sa water supply ay ang street food, particular na ang tapioca na ibinibenta sa Turil. Kaya sa ngayon, pasamantala muna itinigil ang pagtitinda ng mga street food sa nasabing lugar. Sa latest report ng Davao CHO, umabot na sa 43 ang nagka-diarrhea kung saan kadalasan nito ay mga bata at kababaihan. Pinakabata sa mga naging pasyente ay nasa 6 na buwan pa lamang. Samantala, ang pinakamatanda naman ay nasa 40 taong gulang. Pinangangambahan na posible pang madagdagan ang nasabing bilang dahil patuloy pa rin nakakatanggap ang mga pribadong ospital ng mga pasyente na nakaranas ng sintomas ng diarrhea. Samantala, meron ding 6 na pasyente ang kasalukuyang idinala sa Southern Philippine Medical Center dahil sa naranasang severe diarrhea at patuloy pa rin itong inoobserbahan ng mga doktor. At narito ang pahayag ni Giovanna Cresta Duhay Lungsod, Deputy Spokesperson ng Davao City Water District. All of them yielded a negative result. Now, also yesterday, nag-conduct na po another round of testing, but this time, joint testing siya with the City Health Office. And we're still waiting for the final confirmation sa resulta, which again, we will immediately coordinate with the City Health. At yun mula sa impila ng Bombo Radio Davao, ito si Bombo Hana Ralios para sa pambansang radyo na Pilipinas at ang #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala, sabi ng ilang mga grupo, tumaas daw ang presyuhan ng karne ngayon at may mga lugar na kakulangan din ng supply. Maki-update tayo, Bombo Gerald. Kumusta ngayon dyan sa ilang mga palengke? Guhayda, Bombo Gerald. Bombo Dennis, Bombo Elmar, misto lang totoo nga yung sinasabi sa panayam kahapon nitong sinag chairman na si Mr. Rosendo So, sapagkat ang sinasabi ng ilan ay tumaas yung presyo ng mga meat products dito sa Metro Manila. Pero dito sa ating panayam kanina sa isang tindera ng karne dito sa Pasay City ay hindi naman na tumaas, bagkus bumaba pa, Bombo Elmar. Kaya naman siguro nandoon talaga sa mga middleman yung problema dito sa pagtaas ng presyo ng mga produkto ng karne, lalong-lalo na sa baboy, Bombo Elmar. Dahil sa iba, sabi na merkado publiko tumaas, pero dito sa Pasay City so far bumaba naman at ang presyuhan kung ang presyo ng mga produkto o yung mga meat products, Bombo Elmar, ay halos pare-pareho naman sa isang merkado yan. Hindi sila nagtataas ng masyadong mataas at hindi rin nila ibinababa ng masyadong mababa yung presyo ng kanilang mga itinitinda. At kaugnay niyan, narito kanina yung ating panayam kay Aling Yoli Alegre, ang isa sa mga nagtitinda ng karne. At ito rin ay #1 fan mo, Bombo Elmar, hinahanap ka kanina. Pakinggan natin si Aling Yoli Alegre. Ang presyo ng baboy, bumaba ng konti, 330. Sariwa, 320, ganon. Hindi, bumaba na ng konti, 5 pesos lang.
Kaya ang baba namin, 10 pesos lang. 320, 330, ganon. Eh, sila yun, di kami. Dito, Pasay, mababa. Oo. So yan, Bombo Elmar. So yun pala, ano? Kasi kumalat ang balita ha, na nagmahal yung ilang mga presyo ng karne. Dilan sa yung supply nga, yung supply ng manok din, Bombo Gerald. Bombo Elmar, wala namang problema dito sa supply ng karne dito sa Pasay City at tinanong natin kung saan sila kumukuha. Doon sa mga traders din sila kumukuha, Bombo Elmar. So siguro totoo nga na nandoon sa mga middleman yung problema dito pa rin sa mga supply ng karne dahil dito sa Pasay City, ayon nga sa ating nakausap kanina, ang sabi ay sapat yung supply dito ng karneng baboy at walang pagtaas sa presyo. Bagkus bumaba pa nga, Bombo Elmar. Ibig sabihin kapag bumaba ay mayroong sapat na presyo or baka nga mas marami yung or may sapat na supply or mas marami pang supply kaya bumaba yung presyo 5 to 10 pesos, Bombo Elmar. Hindi kagaya nung baliktad doon sa napaulat na tumaas ng hanggang 30 pesos, Bombo Elmar, yung presyo ng karne ng mga meat products dito pa rin sa Metro Manila, Bombo Elmar. Dahil siguro ang isa pang sinasabi nila, yung ESF daw, Bombo Gerald, na siya namang nakapekto rin doon sa ating mga karning baboy, mga pag-aalaga, Bombo Gerald. Oo, pero sa panayam natin kahapon dito sa chairman ng Samang Industriya ng Agrikultura o SINAG, sinabi naman sapat yung supply ng karneng baboy hanggang sa katapusan ng taon kahit mayroon niyang ASF na yan. So sa Visayas, sa Mindanao ay may sapat naman daw na supply, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Gerald. At live mula dito sa Pasay City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Sports News. Sa basketball, abay, sa nakalipas pala na isang dekada, lumalabas na liyamado ang national team Gilas Pilipinas sa head-to-head match-up sa national team ng Japan. Lumalabas kasi sa 6 na beses ng tinalo ng Pilipinas sa huli nilang mga laban ng Japan. Pero nung panahon yun, ay merong dating NB player ang Pilipinas at naturalized player na si Andre Blatch at isa pa. Mamayang gabi kasi ay napakalaga ng laro ng Gilas sa Pilipinas kontra Japan dahil sa ito ay knockout game. Sino man ang matatalo sa quarterfinals mamaya ng 2022 FIBA Asia Cup ay tanggal na sa torneo. Sa ngayon, ang Japan ay nasa ikalawang pwesto sa Group C matapos na talunin ng top seed na Iran, habang ang Pilipinas naman sa nakalipas na linggo ay tinambakan ng New Zealand at sa pagkatalong ito ay meron ding NBA player nga itong Japan at kung saan nga ay kailangan ng pag-ingatan ng gusto ng mga Pinoy. Ang naturang sports news atid po sa inyo ng Jennifer. At yan ang kabuuan ng ating mga balita mula sa Bombo News Center Makati at live nationwide worldwide via satellite. Mula pa rin sa mga inyong mga nakasamang naghatid na mga balita. Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa Platuntunan, Bumbuanay, sa 34 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 12. Sa aton nga pagbalik mga kabiyanan, mangin kaupod naton si Councilor Atty. Renisito Novero. Ini may kang tanan sa ginatalakay naton nga planong igaduso ni Senator Robin Padilla. Nga gusto niya nga mangin gamiton man ang aton nga national language kag regional dialects sa pila ka mga dokumento, official documents sa mga government offices. Lakip naman ang sabagin sa mga legal documents. Pagkaligad, ini pag-istoryahan natin pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates. Pabalik na ba kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbo hanay sa Udto. Sa nasiling ko na, mangin na bisita natong karon dugay si Councilor Atty. Renisito Novero. Ini may kantanan sa ginpayag ni Senator Robin Padilla nga dapat preparado ang mga government offices sa paghatag sang Filipino translation sa mga records kung hindi ang hingyoon sang isa ka individual. Pero kung sa bagay, kung hingyoon man sa individual, no? Nga ipatranslate abi sa taga sa Filipino, amo na pag-translate naton sa Filipino sa sinimang records. No, kay karon dugay-dugay, interview man naton si Governor Eugenio Bong Lacson, ano iyang pagtan-aw sini sa ila abi bilang sa mga public records, sabi, government records. Ano naman niya ang iyang paglantaw sini. Basi mo muna yan si Gov Lacson. Doon hindi sasagad niya mag-Ilonggo. Patag ini mga kabayanan, o kung patag sila nga sa tion nga may mag-request sa Filipino translation, dapat nakanda ang mga opisina, kag hindi man dapat magkadlok ang mga pumuluyo nga luyag mag-request. Payag sila nga sa masami, naandan ang pag-English sa mga Pilipino. Hindi taman na matalikdan ang English. Kaya mo man ang ato diyang international language, amo man ang ginagamit. Bisan din ta magkanto kung hindi makaintindi sa lingwahe sa isa ka nasyon, gina-English naton kaya at least ang English amo nang gin-adapt yang international language. Sabi sa di man kita nga bahin sa kalibutan magpadulong. Dugang pasang senador nga iduso man sini
ang paggamit sang regional languages and dialects sa mga legal documents. Sunod diri, kung mapasar ang layi, dapat nga mangin handa na ang mga opisina sa nga gobyerno sa nga versions sa nga main language sang pungsod kasubong man sa mga regional dialects kangay sa ang Ilonggo, Bisaya, Ilocano kag iban pa. Ginasite man mga kabyanan sini ang Article 7 sang 1987 Constitution kung sa diin nabutang English kag Filipino ang official languages para sa communications kag instructions. Apang nakibot si na notice ba kabyan ni Senator Padilla nga English lang ang masami nga ginagamit kag wala sang Filipino. Kay ti originally sa ato nga konstitusyon dapat English kag Filipino languages ang gamiton, no? Patag ni Padilla nga wala sini ginapakanubo ang ikasarang sa mga Filipino sa paghangop sang English language. Apang panindugan sini nga dapat patas ang pagtratar sa paggamit sang duha ka lingwahe. Si Padilla ang naka-file na subong nga bulan sang Equal Use of Languages Act bilang isa sa first 10 priority bill sini sa 19th Congress. Diyari na, no? Kadamo ulisa sa mga priority bills. Si Senator Padilla kag isa na diri amo ang Equal Use of Languages Act. Mga kabyanan. So, diri kita anay sa paggamit sa aton nga regional dialects sa mga legal documents. Ano ang mahambal sini sa aton nga mga sa bahin sa mga legal minds, sa bahin sa mga lawyers nga amo ning ilaya gina-encounter kada adlaw, kada may hearing ti ma-English gid. Now, ano ang ilang pagtanaw sini karon kung ang mga legal documents magagamit kita sang aton nga magagamit kita mga kabyanan sang aton nga regional dialects. Grabe, no? Ti sa mga promulgasyon. Now, may mga wiras-wiras pa na. Pero ang mga wiras guro amo nagyapo, no? Gani ikaw Harold ginapamatbatan. Ikaw ang korte nakita nga ikaw guilty sa kaso nga pag-angkon sang kagwapuhon ng itsura. Gani ikaw pagasintensyahan nga mabilanggo sa sulod sa anom tubtob na pulo ka tuig. Grabe, no? Anom kag duha ka adlaw tubtob na pulo ka tuig. Kag magabayad sang multa. Pero sa bagay do mayo man, no? Do mayo mo pamatian mo na. Okay. Galing kayo basi mag-atrasado ring maglilingin ang ulo sang ma-translate sini sang mga pero mga legal terms siguro hindi man siguro pag ligwaton magsiling nga ikaw Harold ginapamatbatan sa sala nga sa kaso nga pag-poses sang gwapong itsura. Ikaw ang ginapapanaugan sang silot nga reclusion perpetua. Tikiti lang alang man natong karon nga liwaton ang reclusion perpetua. No? O kon mabilanggo ikaw, tubtob nagkakabuhi. Grabe ba mabilanggo tubtob nagkakabuhi? So, daong mo na ang magwa sina, no? Kung nagamiton ang regional dialect sa pila ka mga legal documents, no? Mga kabyanan. Santo sagin file nga bill, mga kabyanan ni Senator Robin Padilla, ang bill nga may tigulo Equal Use of Languages Act. Pirting, no? Tikon sa mga Ilocano speaking naman to, ti Ilocano naman. Ti makenkin sa inyo abi ang pagtanaw sila sa ato ng mga Facebook viewers
O okay lang ini siya, no? Mga legal documents kag pero hindi man nagakinalan nga automatic ilonggo gid. Kung ang isa to ka tawo nga mag-request nga ang iya nga dokumento i-translate lang sa Iligaynon, amo na pag-translate. That's why gani nga hambal ni Senator Padilla, dapat preparado na ang mga government offices sa paghatag sang Filipino translations. Di kinahanglan balikan naman nato mga bokabularyo sa Filipino, ilabi na sa nagatrabaho sa gobyerno, kay basibla ang kliyente mag-request sang Filipino translation sa pila ka mga government records. Mga records nga ginapangayo. Basi gusto niya nga in Filipino, no? Tigaling kailangan magpangayo sa mga dokumento. Halimbawa, kung negosyante ka, pangayo mo dokumento ng business permit, tinunid naman siguro nga ipatranslate pa sa Iligaynon ang kaundan sa business permit o kung sa mayor's permit. No? Okay man nagyapon na. No? Regional dialect ang paggagabiton. Anyway, tisaton nga mga kulturan, ano ang pagtanaw nyo sini? Okay lang? No, parang mas lubos natin nga maintindihan. Kaysa nasiling ko na gani kagina nga ang mga katawhan yang mga hindi man makaintindi sa English, usually wala man gini sila nagakinalan sa mga dokumento. Ang nagakinalan sa dokumento, amo na maning mga ari sa syudad nga may nagakinalan sa pila ka mga dokumento nga magasuporta sa kung ano man ang ilang helikutunda, kung mga negosyo man o kung ano man ang mga aktibidad. Sa pagsulat sa ato ng mga government offices, isulat naman sa Idulonggo, maskita der, pinalangga ko nga Gobernador Eugenio Bong Lacson, example na si Gob Lacson Abing, no? Kung mapatuman na ini mga kabayan, ang ining akta, may mo na siya kasuguan, ang ining ginatawag nga equal use of languages, di ko magsulat ko sa kay Governor Lacson, masiling ko, pinalangga ko nga Governor Eugenio Bong Lacson. Gusto ko tani magpangabay nga kung pwede mapataytayan ang okay man, no? Okay man siya. May mga pagkakataon siguro banwa nga daw okay man nga gamiton. No? Amo na gani siguro nga may arasang ang payag ni Senator Robin Padilla nga kinahanglan lang kung may mag-request, no? Kung may mag-request sang Filipino translations sa mga dokumento, kundi i-translate sa Filipino, no? Kung magamit sang regional dialect, halimbawa karon si Governor Lacson magpadala sa akong communication. Masya, Daniel Lecciones, your request your request has been granted. You are requesting for blah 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 blah. Isulat niya ano ang dir sa kwan pinalangga Japon? Daniel Lecciones. Ang imo ginihangyo nga magpatindog sa taytay sa amo ni nga suba, ang ako nagin pahanugutan. Kag ginapreparar na subong ang mga kinanglanon nga mga papilis para nga mapunduhan ang ini nga proyekto, no? Madamo gid nga salamat kag kabay pa kaluyan. Ano mga mabusi na mo, grabe, no? Balik kita sa unang panahon ba? Oh. Pero ay man sa problema siguro na kung halimbawa kung English ni Governor Lacson, tapos ma-request ko abi Gob daw hindi ko kaintindi sang English Ya pwede nga ang imo ni nga communication no i-translate na lang sa regional dialect ang Iligaynon o kung ang Ilonggo nga dialect. Ya kag pirmahan kay parang kwa na. Para nga makaintindi ko, hindi ko ni kaintindi ako nga sa English. Di mo mala siguro, pero kung makaintindi man lang yan, no problem. Pag-reply sa imong komunikasyon, in English na dira, kaya kung mo makaintindi ka, so why na sang dapat pang problemahon, mga taga-opisina sa gobyerno, kay why na sila sang inog-translate. 6 minutos na nabiling kamadaan kita sa tagnang alauna si Councilor Tony Renisito Novero. I-try na ito na bilot. Hindi makontak. Tikay may kwan kay
kagina to may hearing to siya mo. Basi pala wala pa katapos ang hearing. Kagin off niya ang cellphone way garing man. Wala lang kasabat. No, basi may hearing la. Ang kalain pa kung na ma-mute ang iyang cellphone kung maghuni sa korte may tapos gidayon. Itudlo kagid sa judge kagi akigan kagid ko naguning cellphone mo da. 5 minutos banwa ang nabilin kay magadangan kita sa tag ng alauna. Sigwa na lang no, basi pwede mo ma-send ang link na lang sa kay Governor Lacson. No, kay doon ta na lang ning link. Sige. Para na lang diri kita sa kay Governor Lacson, daw kay base lang alang si Atty. Novero, daw sa kay Governor Lacson kita ya. Daw kag kung paano ni kung preparado na ang team ni Governor Lacson i-translate ang iya sini nga mga communication nga para nga mangin Ilonggo na. Tanaw na. Hibalo na to nabi karon dugay-dugay. Sa aton nga panumbalik kindly standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Pabalik na mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Ari na sa piyang kalinya si Governor Eugenio Bong Lacson. Mayugin man ni kumayara kita Governor nga masyado kateki. No, kay kadasig lang mag sit up sa Zoom, no? Ari mayugin nga si Governor ng pamangkuto naton kay nabudlayan pa ni siya kadaan mag-Ilonggo. Pero ginatingwaan niya man nga mag-Ilonggo para nga maintindihan gid sa mga pumulyo sa Negros Occidental ang iyang mensahe. Sa piyang kalinya si Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, mayong udto.
Mayong to Bombo Daniel. Ano ang imong mapayag sini kag reaksyon sa ginfile ni Senator Robin Padilla nga hagna nga dapat magagamit kita sang aton nga Filipino language kag regional dialect sa mga official documents kag ilabi na gigani sa mga legal documents kag yagin payag gob nga dapat preparado na kuno ang mga government offices sa paghatag sang Filipino translation sa mga records kung ini ang hingyoon sa mga individual. Ano ang masinimo sinigob? First of all, no, ang basis ng English and Filipino is in our constitution. Yes, sir. That's very clear, no? For purpose of communication and instruction, the use of Filipino and English is the official language, no? Until otherwise provided by law. So I think diri masunod si Senator Padilla na i-introduce niya ang paggamit ng local dialect, no. Ako personally, I don't think there's a need for an amendment but this is a constitution, so I don't know if a mere law can change our constitution, no. As it is right now, Bombo Daniel, kung if there's a request na i-translate ni in the dialect, pwede mo na gina-providean man gina siya, no? But as I said, the basis for the use of Filipino and English is in our constitution. So therefore hindi na gani dapat nga himuan pa ini sa nga kasuguan because kasuguan ini nga daan kay ginlantaw ko gani ari ni gili sa Article 7 sa 1987 Constitution. Yes. I think you cited the right section, no? Section 7, Article 14. Very clear man there, no? But it also says there until otherwise provided by law, no? So I think amuni ang basis introduction ni Senator Padilla. But as I said, as it is right now, kung may araga request na i-translate in the Filipino language, which is Tagalog, that is also being provided, no. And mind you, Bombo Daniel, ang Pilipinas is also known as one of the widest speaking English speaking nation, no. So that cannot be denied. In fact, that is also one of our advantages sa mga OFWs that work abroad, no, because the universal language is still English, no. So it should not be looked at as a deterrent, no. It's actually a strength on the part of Filipinos knowing the English language. But as I said, if there's a need to translate it in the dialect or in Filipino first, it is already being provided now, no. Now in the dialect, then of course that can also be provided, but actually talagsama lang na gina-request. In fact, I have not heard of anybody coming to the office asking for a document to be translated in our dialect. Oo. So siguro go bagining ginpasar nga hagna ni ni Senator Padilla para mapabakod pagid siguro kag makaangkon siguro sang implementing rules and regulation kung something like that ang ining ara na sa ato nga konstitusyon kaya nga di abi nga bill nagasiling Equal Use of Languages Act. So hindi lamang ang Filipino language kundi pati ang mga regional dialects kung gina-demand abi sang pumuluyo. Gina-example ko gina halimbawa nagsulat ko sa imo, nagpadala ko sang sulat sa imo, pinalangga ko nga Gobernador Bong Lacson, nagahingyo kami nga bla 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 bla. Definitely mag-reply kasi na English. So kung mag-demand ako nga para maintindihan, so mapilitan ka gid nga i-translate ini sa Ilonggo. Yes, that is correct, no. In fact, Bombo Daniel, in some of my speeches kinapa-translate ko gid sa Ilonggo, no, depende sa listeners na ako, no. Let's also understand na si Senator Padilla is projecting to be very nationalistic, no. Kadamo siya sa mga actions niya
gina-ano niya gid pala, pakita niya gid na, we are Filipinos and we should be proud of our race, no? So he's probably, amo na siguro ang thinking niya with regards to this use of language. But as I said, even without this proposed amendment, gina-practice naman gina siya subong. Galing kay ang problema lang, wala man si may nag-request nga i-translate. So far, no, wala pa naman gate may nag-request sa akon to that effect, no? And kung mangayo sila document from the province, as is man lang ginahatag namon, no? Which is mostly in English. So wala man na may nangayo na kung pwede i-translate sa dialect naton or even in Filipino. Okay. Pero kung matabo ina abi Gov, ano ka preparado nga ton nga halimbawa kung ipatuman may kasuguan ini kag may ara gid i-mandatory gid abi nga kag ipaybalugid sa katawan nga may ara sila sang tanan nga kinamatarong sa pagdemand nga i-translate ini sa Hiligaynon or anuman nga dialect. Kaysa subong abi although nga na sa aton konstitusyon, damo man mga tao ang wala gid bala sang full knowledge nga ako gani subong lamang ko gani nakadumdum nga may ari gid sa konstitusyon. That's why nga way mas sila nag-demand. Pero sa tiyon abi nga mangin kasuguan ini kag gina-encourage gid ang tanan abi nga kung hindi makaintindi, hindi na maghuya-huya, i-demand ang translation sini sa aton nga dialect. Preparado, ano ka preparado yan ang aton nga opisina, Gov? May bago na siguro na opening diri sa province, translator, no? So, if it really becomes mandatory, no, and then there's a need to translate it, we will do our best to translate it, no. Ang budlay lang kung if you're translating from a Latin word, bala. So, which is usually in court cases, no. But for government offices, as I said, if there's a need to translate it, then we will have to do it, no. But as I said, usually ang English na intindihan man sang tanan. Amo gani, siling ko gani kagaina, siling ko ang mga hindi makaintindi sa English, amo na itong nag-i-start sa mga remote areas nga mga way na gani nagadulog sa kasyudaran, ginabalang way na gidya ka eskwelahan eh, mga may ara pagimana mo mga illiterate gidya nga way gidya edukasyon ka way gidya sang know-how kung ano nang English, way gidya sa may naintindihan. Pero ina nga mga tao sildam na gurong nagakadto sa syudad kag magpangayo sa mga dokumento kay way mas laguro kinalan sang dokumento, Gov. That is correct, no? That's why earlier I said nobody has requested the governor's office to translate the document that we gave in the dialect, no? So you're correct in that observation. Gov kon sa tiyo pero hindi ta gini talikdan ang ini nga kay basi mangin kasuguan gyud man ini. Siguro basi kun matabo basi kinahanglan ginaton ang translator kay do hindi maging basta-basta maka-translate nga intuto mong English kay basi magsala balaya ang kaundan sang translation na sa Ilonggo, Gov. Yes, that is highly possible, no. So we will just have to prepare for that. Okay, sige. Gov, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Mayang hapon na Bombo Daniel. Kung gusto mo mag-translator, paibala lang ko. Ara na tasang applyan mag-retire ko sa Bombo, Gov. Okay, Sige, Gov, salamat gid. Ato na, may applyan na tayo. Mag-retire ta sa Bombo, ma-apply ta to translator. Tama-tama gini guro. Joke lang. Ay, imagine mo na nga mag-isara ka, dear Harold, sa opisina, bala ni Gubalin daw. There, pinalangga nga Harold, ang imo nga gin-request sa akon nga opisina, nga patay-tayan ka mo dira sa sityo bla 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 bla, nabasa ko ini kag ginaprubahan, ano nga aprubahan man, ginpanugutan ko. Grabe no. Sample lang na. Pero kung sa tudtod ng translation, mas gwapo pag grabe pag siguro ko ng translation mo kuan mo ining mother tongue pag ang gamiton abi. Tus ko mother tongue pag ang gamiton, grabe pag siguro mo. Ang imo gin hangyo nga kaliman kag walo
no? Kalimaan kag 8 ka ang sako anong sako man kabudlay siguro no. Kag naghingyo ka pagid nga padalan kamo sang latog kalanan sa bulan sang lubay-lubay. Ay, grabe pag siguro banwa no. Gamito na ang mother tongue. 10 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Insakto si Governor Lacson aron na sa aton nga konstitusyon. Bisan pa gani nga hindi na maghimo sang hagna sang bill si Senator Robin Padilla aron na sa Article 7 Section 14 sang 1987 Constitution. Nga gamito naton ang Filipino and English languages sa mga official communications. Galing kay ang may gindugang lang si Senator Padilla, aside from using the Filipino language, which is Tagalog, no? Magsilingtang Filipino ang official language ng Pilipinas, hindi niya magsiling Tagalog Filipino. No, Filipino. Kaya kung magsiling ka Filipino, gincompose na sang mga ang bokabularyo ang gingamit sa Filipino, may ara nga ginkuha alin sa Cebuano, may ara sa Ilocano, may ara sa Hiligaynon. That's why sang una kung magtagalog ka lang, magambal ka nga magnanakaw la, as in magnanakaw ginawa yes la sang word nga kawatan. Subong pwede na magamit kawatan sa Filipino language, no? Pwede na ang kawatan. Magamit na sa kay ginsimpo na ang iban pa gid nga mga bokabularyo sa nagkalilan nga riyon sa Pilipinas. That is our Filipino language, no? Gingamit na niya ang Tagalog nga mo gid ang gabiton kay man sa tanan nga mga dialect sa Pilipinas. Ang Tagalog amo ang dialect nga may madamo nga bokabularyo. Kung sa amo na nadunduman ko sa Filipino subject na mo sa college. Siya bakit yung Tagalog yung ginamit natin na national language? Daw mo ginuway makasabat, gali kang sabat na gali sila dahil sa marami itong talasalitaan. Damo sang bokabularyo, amo na gin-adapt nato ng Tagalog dialect. Isang paghihimo na si Filipino language, gin-integrate ng iban pagid nga mga bokabularyo sa iban nga mga riyon. Ayos. Sige, under sa ato nga konstitusyon, amo gid man na Filipino and English language. Gindugangan lang ni Senator Padilla nga gamiton pagidya ang mga regional dialects. Sus, ikaw, Gracelyn Lobaton, pamatbatan sa sining hukmanan nga tagaan niya sang premyo. Siling niya ron siya unfair ako ya si prisuhon kay nagaposes ako sang mayo nga itsura. Si Gracie niya premyuhan sa hukmanan. Ama mo na matabo no. Kung pangayon naton ang translation sa aton nga local dialects. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng ilauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. This time, kuha natin ang dugang mga reports gikan sa ato na mga reporters. Ang kontrata sa syudad kag AstraZeneca ginapa-review sa City Legal Office. No, sa report ni Bumbuan Sindol Sorilla, kuha natin ginapa-review nga man nga reviewon may mga hindi amo nga nagpatunga sa sining kontrata sa Bacolod, syudad sa Bacolod kag AstraZeneca nga ginapa-review karon sa City Legal Office. No, may nakita siguro nga diferensya sa bahin sa kontrata. Ibalo na to na sa report ni Bumbuan, no, ang ining sa bahin sa kontrata naton sa AstraZeneca. No, kag subong kinahanglan pag naton ang mga bakuna pang booster kay nagamat-amat man sa ang kaso sang COVID-19. Sabi ang kalinya Bumbuan, please come in.
Natunan pa sa karon sang City Legal Office ining sa gihapon no ang ining pagbayad bala kung bayran ang deal sang city government sang previous administration sa AstraZeneca ining gin-order nga more or less mga 650,000 doses sa mga bakuna bombodan. So no, sa interview naton kay nalanggid sa kay attorney Carlos or Romeo Carlos Ting Jr. ang city legal officer sa siyudad sa Bacolod. Yara na sila sa ila subong bombodan ang kontrata, di ba last time to gin-confirm ni attorney una gid naghambal si Mayor Albi Benitez nga hindi siya magbayad sa AstraZeneca, no? Kay tungod nga expire man tong mga bakuna nga yara to sa Department of Health nga nabilin bala bombodan nga mga vaccines, mga 300,000 doses sa mga bakuna. And then after that, naghambal naman si spokesperson si Attorney Bong Dilag nga wala kami gijagal isang copy sang kontrata, draft lang. Draft sang contract nga yara sa halin sa sangguniang panlunsod. And then bombodan sang sinilang sang Friday na turn over na kay Mayor Albi Benitez ang kontrata gidya bala bombodan kay naka-ekstorya na siya sa AstraZeneca. So now gin turn over ato sa City Legal Office. So bag-o pa lang ini contract subong sa City Legal Office kag under review. Kaya mo ni bilang hambal sang Terik Dani Attorney Bong Dilag nga reviewhon if ever makitaan man gid nila ya ang kontrata na gid bala bombodan ang ining actual nga contract i-review gid nila hindi but hambalon nga mabayad sila gilayon. So meaning depende pa ni bombodan pending review sa sini iyang contract nga way pa sa kasiguraduhan kay kung bayran ni nila bombodan kay again may balance pa sa announce sa ginpahayagan ni isang spokesperson ni Mayor Albi Benitez, Attorney Bong Dilag, nga may 98 million pesos pa nga remaining balance, no? Nga mga 434,000 doses of vaccine ang wala pa nabayran kay may 216,000 doses o kon 65 million pesos nga nabayad na ang previous administration ni Mayor Bing Leonardia. So, madako-dako pa. Tungod man lang may gina-question ng galing ang subong administration no sa bahin sa kontrata amo na galing way pamabayaran ang AstraZeneca. Oo, pero gina-review nilang contract subong bombodan kay hindi man kuno sila kay ara na gidya ang final ang kontrata bla kay dadula pa to last time. Sila sang ideya nga i-review ang contract nga usually kundi dapat bayaran naman na kay contracted naman na. Ano may pagdadwa sila sa kung ano ang nagkalanabo sa tong ginapatigayon ang paghimo sa nga kontrata? Ang point dito bombodan sa tinlikdan to blang hambal ni Mayor Albi Benitez nga nagkala-expire blang bakuna nga sa Department of Health. Okay. So amo na ang isa dito bombodan expired ang vaccine pag-expire sa kontrata kiti contracted na halimbawa karon nag-order ako sang isa ka gatos kalibo nga bakuna. Tapos wala ko pa ini fully paid. Kag samtang wala ko fully paid, wala ko ni maubos gamit ang bakuna kay uyaya ko ya magkampanya. Hindi questionon ta ang pagbayad sa supplier or pabudlayan ta pa ang supplier kay reviewon ta pa ini nga reviewon tayo nga ang nag-expire. Ang pag-expire, why naman nagkinaptalan siguro supplier? Bombodan at tutugan sa Department of Health, no? Atong mga bakuna nga to, ay pa man na-deliver diri sa syudad. So, amo na, ang city government niya may deal na siya sa AstraZeneca mo tripartite ni siya bombodan. Tatlo ni ang nag-agree sining sang deal. Ang City of Bacolod, ang Department of Health, that's why nga nagalabay gid dito sa Department of Health kag ang AstraZeneca. No, so amo ning deal sang previous iya nga administration. Amo na siya okay amo na santo na iya sa pagsulundan sang IATF. Yes, no, insakto na bombodan. Kay
madamo pa man nga mga LGUs duwa sa syudad sa Bacolod ang nagdeal abi sa AstraZeneca, no? So hindi lang ni Bacolod City alone. Bombodan, pamatian naton ang City Legal Officer sa syudad sa Bacolod, Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Actually, may kupagid na detalye. Mm-hmm. Isang ano lang to ni Mayor na forward sa akon. Kay kadamo to sa contract gina-review ko pa. All right. So ano na attorney, subject for evaluation na attorney na minyo sang imo office. Oo. Nag-i-check na mo ta sa kiti mga delivery nila kung saan to gipag-deliver mo na bla. Oo. So ang asasan o naging turnover sa inyo attorney ang kontrata? So sang ko lang to sang nagligad na si Mana sa kay Mayor na turnover nila mo. Kasi ang Friday daw amo na. Kaya daw nakabal si Mayor sa Friday daw may kontrata na mo. Oo. Kaya di ba last time to attorney, draft pa lang to, no? Hindi nyo makita contract. Ang draft to yan, dito to ihalin pa sa sanggunian yan na copy. Oo. But this time may ara na contract, so amo na i-review nyo gid maayo, attorney. Oo. Oo. So dira na attorney makam up ka mo sang recommendation kung mabayad or hindi. Ada kami ko mabayad kung ang to ng mga nag-contact naman sa kay Mayor ang Astra. Kung anong ila ma-agreean Oo. So, Bombodan, amo na subong ang status, no? So, meaning nakita na tong contract under review na subong sang City Legal Office. Makam up sang recommendation ng City Legal Office, no? I-recommend na yan niya sa City Mayor kung bayran or hindi ang kontrata. So, gina-review na subong, no? Again, ang AstraZeneca nag-reach out man na sa present administration, Bombodan. Kiti, we're talking here of 98 million pesos pa, more or less, no? Nga inug-settle sang syudad sa Bacolod with dako, no? Kay nauna na nakabayad na ang syudad sang 65 million. 650,000 doses na siya, Bombodan mo 200. Expire man lang? Oo, kay amo to bala ang rason man dito day Dr. Chris ang ipamangko sila nga nagkala-expire nga to sa Department of Health. Di wala man sila naka-anticipate during that time, Bombodan, sa nag-order kaalaka pakatama ginaagawan pa ang vaccine. In fact, hindi lang man kuno ang syudad ang nag-order sina sang pagtadamo para nga mahatag tani sa mga pumuluyo. Galing kay gali nagguluwa man ang iban lang ang mga bakuna, may mga Pfizer na, may mga kadamo na sang nagguluwa nga nagsulubra. Pagkatapos damo man ang isang donasyon man kag ang national government may budget man para sa pagbakal. Yes, may budget man, damo man donasyon. Kaya mo na diri gid na nagayom-yom si Gobernador Lacson, magindumduman ko to si Gob Lacson na hindi siya magpagwasan dako nga pundo para sa pagbakal sa bakuna. Kasi niya may ara sa pundo na ang national government. So, amo na Bombodan ang resulta sa niti amo to. Imagine mo pila 98 million. Ang balance actually may 65 na. So ang gimbayad mga pila to may record ka na? 65 million. Ayun, ikadlaw ta na lang ning hindi amo no. Ang so, ang daog idiya nag-expire man kun wala ang bakuna, ang daog sini supplier gid. Supplier gid ang daog, Bombodan, no? Imagine mo na nga kung may pila ka milyon dira nga bakuna wala magamit. Bisan nga way na magamit na kala expire na iya, bayaran mo gina sa supplier. Yes, no, amo na siya kadamo ang balayran niya, Bombodan. Kaya contracted mo, no, contracted. So may obligasyon ka to pay. Amo na siya, Bombodan. Kaya may agreement nga daan kag pinirmahan. Kasi ning COVID-19 na bumbuan ang gobyerno lang ginagapamirdihan sini. Kagang makatauhan. Gani man. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia, 24 minutos na nakaligad sa tagdang una. Sa ato nga pagbalik, kuha nato ng report ni Bombo Dennis Robica, ini may kantanan sa ginapaabot sa SUNA, State of the Nation Address,
ni Presidente Bongbong Marcos kay daw ginapananaw to nga basi malaki plus iyang suna ang ining pagbuhi sang Negros Island region kag subuman ang ining ang Taytay nga magaangot sa isla sa Negros padulong sa Guimaras kag Guimaras padulong sa Iloilo. Inetanan pag istorya naton pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan. Pabalik na mga kabayanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan o bumbuhanay sa Udto. This time ko na nato ng report ni Bumbo Dennis Rubica gikan sa provincial capital. Ano ang palabuton sa aton nga Negros Island region? Kag palabuton sa sining Taytay nga magaangot sa Guimaras, Negros o kung Negros, Guimaras to Iloilo. Kung mamitlangan ni Presidente Bongbong Marcos iyang suna, di makasiling kita nga dumabuhian makita sinisang paglaom No, kay isang una namin na to ang dalagan sang NIR mo. Negros Island region namin na to. Tubtub nga naglaway. Tubtub nga nadula na limunaw. Kaya gining pagtaytay okay man no? Maani ka di kay magbiyahe kay di ka na kinala niya magsakay sa roro kung ano mga fast craft. Magpailuilo ka or magpagimaras ka. Dahil mo lang full tank ta. Mapagimaras ta. Kundi daw aral lang dayon. Hindi na kilala niya nga kulbaan ka pa kung nato kasi Iloilo, basi muli ka sa trip sang fast craft or ruro. Pagka tumiya sa Tabok, pagka tumiya sa Iloilo, pag gusto kaya kung anong oras kaya mabalik sa Bacolod, kay anytime pwede ka man na makadrive. Basta nga full tank lang. Hindi lang tagsin ang kilo sa ang litro sa gasolina, pero kung magtagsin hindi na mapaymuyon ka na lang guro. Yan ang report. Bumbo Dennis Rubica, please come in.
Bombo Daniel, nagalaom karon si Gobernador Yonyo Bong Lacson nga sa maabot nga State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos sa bot nga July 25. Ining ginalaoman, no? Kag ginapabot man sa negosyanon nga mahinambit, no? Sa nga presidente sa iya sining suna, no? Particularmente ang duwa ka mga bagay ining pag-revive, pagbuhi, no, sa Negros Island region, kag of course ining makabig mega infrastructure project ining Panay Guimaras Negros Bridge Bombodan, na kay sunod kay Governor Lacson nga amoning duwa ka mga priority wish list, na nga ara karon sa iya administrasyon nga tigabay pamagaan sa nga pangod sa national government. Kaya kumuda kon madala ini sa iyabing bisa ma-missionar niya lang siya nga zona, dako na ang porsyento ngati mapurso, no, ining mga duwa ka mga programa. Bombo Daniel, nakiti sa nagligad, amo man ang ginapaabot naton, amo man ang ginapormisa sa aton sa mga leaders naton sa nagkampanya before man sa May 9 national and local election. So sunod kay Governor Lacson ngati over the province of Negros Occidental, amo ning gusto niya mabatian, no, mangin part abi nasa nga zona sa presidente. Of course, sa kabilugan para sa pungsod Pilipinas, gusto mabatian ni Governor Lacson nga mapatpat pa ni Presidente BBM ang iya sa economic plan. Kaya sunod kay Governor Lacson ngati of course, no, sa economic team sa Presidente BBM, okay gid siya. O sa problema kita niya puros mga maayo, ang mga ara karon sa economic team sa administrasyon. Puso siya ngati dapat isa-isa na pat ini para at least may ideya man, no, ang pumulang Pilipino kung paano naman kita magbangon, no, especially sa mga krisis karon nga aton ginatubang nga nag-epekto man sa aton sininga ekonomiya. Ari pagpayag ni dalig lang Bumbo Dennis. So bali amo na paano nagkahambal abi si Gov Lacson nga posible ma-mentionar sa zona ni PBBM ining bridge sa Negros Panay kag Guimaras kag subong man ining NIR. Actually, bumuan, wala giman siya waan man ko di man ma-confirm nga ti mahambal ina. Ang bot silingon nga gusto lang sa gobernador nga dapat malakip, no, daw na wish siya be, no, nga malakip ina nga duwa ka mga programa o duwa ka mga masentati kayuhan para sa Negros Occidental nga malakip ina sa zona, pero sa state. Kuan la basi kay siling ko basi may nakahutik man to abi sa kay PBBM amo na nga daw nag-wish man si gobernador. Actually, Bombo Daniel, sa pahig mga ni Vice Governor sa report man kina, ati mo man isa ginalauman niya na mabuligan, no, magagaan man sa priority sa national government ining revival kung pagbuhi sa Negros Island. Kay buka Bombo Dangote is yes, bumudan ka balokang sa ginauman nga pagpatpat siya nga mga plano, ekonomiya, infrastructure, tiba si inadala na dribla sa listahan nga ma-mention sa nga presidente. Kaya kasi kung ara siya sa line-up, no, ma-mention sa presidente, pero yun ara ka sa priority line-up, no, ini mga bagay bumbudan. So, ginagalaom, no, si Governor Lacson nga ini ma-mention sa iya sining State of the Nation address. Bong na kayo managligad kung tinudumantang daw ang DPWH, no, ang DOTR, ito nagpagato sa ligad sa ilang mga statement sa bahin sining nakalinyada na kilira nga mga dalagko, no, nga mga infra project sa pungsod. Kaya kiduwa ito mahinambit ning kwan mo, ining
Panay Guimaras Negros Bridge, no? Kaya iniibumbudan nga programa man mega infra project ay isa man ini sa gintagaan pagtamod, no? Kag kuha mo nabi interest sa national government sa liga demonstrasyon, no? Kay Presidente Duterte kiti daw part na siya gading build program Bombo Daniel, tinami ni kumadayo na in-IR tapos may arap kahit kita sa taytay nga magangot sa Negros Guimaras kag Panay. So at least dumapos na lang bala ang aton nga pag-travel sa palibot sa aton kaping probinsya or madayon di man nangyari mapos naton pag-travel pagayod sa kaping naton nga rehiyon. Bombo. So dami na kutaon tayo ng duwag ka mga bagay daw maangot ta bala nang may Negros Island region na kita, then mas malapit pa kag mas mapos pa kita magpadulong sa kaiping naton nga region, region 6 Bombo dan po daholam na dapat ekonomiya gid ang ginalauman nga mapatpat na sa isagid sa nga administrasyon kung paano mapadalaga naman liwat ang aton sinekonomiya. Bombo Daniel. Arewa ang porsyon sa pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. From the very beginning naman, we were mentioning two things, no? Which is the Panay Guimaras Bridge, Negros Bridge, and the NIR. So for Negros in particular, so I think these are still the two wish list, no, that we would like the president to consider for the whole country. First of all, what do we do with the economy? No, it's really a question of the president. For me, chose very good people. Now we need specifics, no. So we'd like to hear that from him. What's the game plan to try to revive our economy? Bamudan amo tong pagpayag ni Governor Lacson. So may man no ekonomiya pero of course ni mga pinaka-importante ang mga infra project for Negros Occidental and para iya sa Bugosman nga pungsod Pilipinas. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Inis Bombo Dennis Rubica para sa Babansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Pero ining taytay nga magaangot sa Negros to Guimaras, ang Guimaras to Iloilo, may mga nagaslingan niya, mayo mga nina kay kumagagi kay sa breed ko, do kadamo o paya balayran, no? Kadamo pa balayran kag dispis ka makatabok, may balayran ka nang daan sa kamalsang pliti sa fast craft, tapos may balayran ka pa sa puerto. Tanahon tabi kung ano ang matabo kung may taytay na, nga mamilag-pilag na lang ang pasahero, tanahon tabi. Kagi na mga ginakarga sa Ruro banwa nga mga produkto halin di sa Negros o kung halin sa Panay man pakato sa Negros, hindi na makakarga sa Ruro kay pwede ka lang mag-tracking, ikarga mo sa tracking o kung ano man nga salakyan pakato dito sa Panay or pakato man din sa Negros. Sige, this time mga kebenan, kuha ko ang dugang pang report nga gawin ko ni report ni Bumbo Gracelyn Lubaton ang may kantanan ini sa payag karon sa Police Regional Office 6 no nga nagapanguna ini sila sa performance rating sa bilog ng pungsod Pilipinas sa bulan sang Abril kag Mayo daw nagapanguna sa performance ang Police Regional Office 6 kag may ang mga city directors kag provincial directors ang ginatagan sang mga awards. Di mayo ini nga kwan, mayo ini nga maka hatag pagit sang dugang nga motivasyon sa aton nga mga kapulisan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa piyang kalinya, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in.
may ara sang tatlo ka mga factors nga number 1 kita sa bulan sang Abril kag sang Mayo no sa tawag pala nga rating performance ng kada region no sa Pungsod Pilipinas sa atong mga kapulisan. So bawatan una gid according kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang delivery bala bawatan or accomplishment no sa mga operations sa atong mga kapulisan. Amo na siya ang number 1 nga factor. Number 2 bawatan amo na ang pag-decrease sang crime incidents diri sa aton sa Region 5. Katatlo, amo ni bamudan ang election, no? Nag-agi nga election nga wala kita sa record nga incident, bamudan, kung gabi nga mga incident. So, amo na nga nag-top 1 kita sa amo na ang mga binudan. So, bamudan, syempre, no? Ang aton sining regional director, si Police Brigadier General Sling Dongbo, no? Ang nagapamuno sini, no? Kag kaupod ang mga provincial and city directors Pamudan. So, kagapon, yara sang pag-award, no? Sinisa ila. So, ato to kagapon, physically present, pamudan, ang aton sining hepe, akong city director sa Bacolod City, si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Man, ang aton sining provincial director sa Negros Occidental, si Police Colonel Leo Pamitan, pamudan. So, ang ginakabig din nga strength sang aton nga mga kapulisan, pamudan, amo na so nahambal ko ang tatlo ka factor kagar ila man nga pag binarigay upod ang community no sa sining pag labot sang una no nga pwesto nga nag-top 1. So, pamudan, pamatian tang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Unang-una, ma'am, gina-congratulate gid sa aton nga regional director, ang aton yung mga unit commanders, specifically aton yung mga provincial and city directors sa pag-lead no, sa mga chief of police, kung sa diin na naka-number 1 no, ang Police Regional Office 6 sa overall no, rating sa individual commanders performance evaluation rating sa bulan sang April. And hindi na ni April mo sang May doon nag-number 1 man kita. And with that, kapasalamat kita natin yung regional director. That is why ginawardan no? Kahapon, July 18, ang aton yung mga provincial and city directors diri sa Police Regional Office 6 during sang giniwat naton yung flag raising ceremony. Okay, so kagapon, sila physically present, Sir Dra? Yes, ma'am. No? Ari kahapon ang mga provincial and city directors naton sa Camp Delgado diri sa Iloilo City. Ano sir nga mga factors ang nagpa number 1 gidiri sa PRO 6 sir? Actually, kung mag number 1 ka ma'am no, hindi siya mahapos kay ni siya buong Pilipinas so damo nga mga regional offices ang imong ka-competition and kinanglan gidiri nga dapat maayo gid aton performance both sa operational and administrative nga aspeto. So, that is why nga kung mag-number 1 ka, pride gid no, sa isa ka unit because nga buong Pilipinas ini nga rating. Okay. So, ano ginakabig, sir, nga strength gid sang PRO 6, sir? Una-una, ang aton nga mga operational accomplishments, no? Maayo ang aton nga delivery sa aton nga operational accomplishments. Kadua, declining ang aton nga crime incidents diri sa Western Visayas. And ikatatlo, siyempre ang aton nga eleksyon, no, matawhay man. And ang other administrative requirements nga ginapangayo sa national headquarters na deliver naton on time kag insakto ang aton nga mga compliances nga ginahatag. Okay. Sir, kay tungod hindi ba malikawan may ragitaya sang kapatahan. Ano ang isa ka weakness nga asubong amo na gina nga ma-develop man bala ito strength sir sa PRO 6? Actually, hindi gid man naton ma-consider siya nga weakness, no? But challenges kay kung lantaw nato ng aton pag-away sa kriminalidad, no? Wala na siya sang fix, no? Kung ano gid ang himuon kay kada lugar lain-lain, no? Ang topography, lain-lain ang kultura, no? Lain-lain ang ang mga traditions and mga ugali sang tao. So
may ara kita general guidelines on what to do it, but as to din sa mga specific strategies, no, kag mga approaches, magadepende na dito sa real situation sa ground. That is why na always gid naton na ginaremind naton mga commanders nga dapat ang pag-address nila sa kriminalidad, no, sa ilang respective areas dapat in accordance, no, sa ilang lugar kag dapat may ara sila regular assessment, no, sa ilang mga respective areas. Dan, congratulations. Sabi lang ng PRO 6. Actually, wala sila kapanaog sa number 2, number 1. Dan. Okay. Yes, Domadan, naman ang report na nagikan no, sa Police Regional Office 6 in Sibambo Grace in Baton para sa bansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa Police Regional Office 6. Nagadulong sa inyo sa oras, 45 minutos. Nakaligad sa time na ngalako na ginakulabos kita banwa sa nga oras. Dili sa ito na pangalagad sa palatuntunan, Bumbo Hanay sa untop na magitabuas. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganics
results. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central Africa. Sa aton si Masuki. Sa mga nakatuni na sa aton sininaga-sigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilusuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo, no? Sa mga butaan sa aton si Pagwaragwag, hello, and good afternoon. Sa hindi malabutan, sige po welcome. Ina-enjoy kita sa aton siniyang live audio streaming. No? Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton sininga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Kamusta ka mo dira man? Kamusta ang aton siniyang pangabuhi adlaw-adlaw nga tanan? Sa mga nagalantaw mo dira sa aton sininga Facebook Live, hello, and good afternoon. Sa aton sininga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, hello and good afternoon too. Ara na kamo dira no sa aton sininga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kanami sang aton siniyang nga background mga kabombo no. Ang aton sininga background everyday katahom. I'm just full of love this time. It's because ang background ko no katahom gid. It's a red heart. Makuton ko si Bombo Kim. Bombo Kim, diin ini nga tourist spot ay ho. Ngara sa akong sininga likod. Katahom baya, no? Do kaangay, gid sa ako. No? Do naga-sway-sway pa siya, gagiho-giho, mga kabombo, no? Ang aton sininga pinalangga nga matagpalamati ang aton si Masuki, I'm sure. No, you know what? Sa aton sa pagpangbuhi diri sa kalibutan, no? If you have still that, Don Salvador Benedicto sa may Lasang View. Wow! I thought all the while, Bombo Kim, sa iban ina nga parte sang, sa iban nga parte sang kalibutan. Hindi gani sa, diri lamang, o kung sa iban nga parte sang Pilipinas, sa Salvador Benedicto, mga kabombo. And by the way, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, we have also our infographics, no? Aton sining Facebook infographics mga kabombo. May mga FB plugging kita. No, dira ninyo mahisayra ng panibago naton nga batch sa mga FB pluggings, no? Samtang ati nagahulat kita sa aton siniyang next mga programa, mayara kita di bala makita naton sa Facebook Live ang pila ka mga Facebook pluggings naton nung aton sa mga infographics, no, to give you some informations about the tourist destinations here and the province of Negros Occidental, the city of Bacolod, especially sa ibang pagiging mga lugar, pero ginataga naton sang pagtamod, no, ang aton siniyang kaugalingon diri nga mga tourist spots, no, ang mga heritage sites naton mga kabombo kay agud nga matagan kamo sa informasyon. And if we have still the time bala mga kabombo, no, to tour, no, just to visit these places, no, mga historical landmarks sa aton sinipungsod Pilipinas, sa aton siniilabinigi diri sa probinsya sa Negros Occidental, no, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, kalkip na diri syudad sa Bacolod, no. May ara kita sang pila ka mga historical landmarks, no. And in fact, isa na dira ang
Balay Negrense, mga kabombo, no? Dira sa 5 de Nobyembre, no, dira sa may syudad sang Silay. You know what, kadamo gali sa mga historical landmarks dira sa syudad sang Silay. That alone, mga kabombo, pwede gid nato niya makadtuan, no? Mambal ka mga, Miss Jessica kadto na kami daya na unahan ka pa namon dugay na I'm so sorry, no? Pero kakadto naman kita dira, no? Sa Balay Negrense ka sa pila ka mga historical landmarks, no? Na binagi diri sa atong probinsya sa Negros Occidental kag diri man sa aton sa syudad sa Bacolod. So pwede ka mo dira mga kabombo, no? Kakadto kay suno pa sa Tagalog, huwag maging dayuhan sa sariling bayan, no? Kag samtang ang aton singa tuhod may abilidad pa, no? Mabakod pa ang aton singa tuhod nga maglakat-lakat, kag ma-enjoy sa aton siniya nga mga tourist spots, even just here, no, sa aton sini nga lugar. Part of unwinding, mga kabombo. So nasilin ko na, isa sa mga ginatutukan karon sa mga international researchers sa pagpanguna sa World Health Organization, kung WHO, mga kabombo, ang abi ninyo ang mental health sang tagsa katawo sa bugos na kalibutan. Kay nga, adaw nagalala. Tuga ini, of course, ang aton siniiya nga maginapatubang nga mga problema, no, not only here sa aton sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? Kaangay sang pandemic, no? Ang pandemic, ang COVID-19 pandemic nga amugid ang nakaapekto sa aton. Bulls ay gikita, no? Tanan nga aspeto sa aton siniiya nga pagpangabuhi sa aton sining pagkatawo, physically, emotionally, and most of all, mentally, no? So, bangod sining mga bombardiyo, no, sa aton siniya nga mental health, mga kabombo, no? Ang isa diri nga gina-advise sang World Health Organization ang magpaliwaliwa, no? Just like sa biking, no? Walking, mga kabombo, no? Traveling is one. Traveling is one. Samtang nga may ara pa kita sang abilidad nga maglakat, mga kabombo, no? Ang iban mambal sila nga ahay kon maka-retire na ko, no? Kag mangin senior citizen ako, this time siguro ma-enjoy ko ang mag-tour or mag-travel, no? Bisan diri lang sa aton nga probinsya. You know what? Kung kaisa daw, hindi man nato malabot. Kay kung ara na kita sa aton sini nga senior citizen age, mga kabombo, no? 60 up, no? Dra pagani nga nagasinakit ang tuhod ta. Hindi na kita able to walk and hindi na kita able to travel, no? So samtang may abilidad pa kita kaga makusog pang tuhod ta, no? We should go roaming around diri sa aton sini nga probinsya, no? Diri sa aton sini nga syudad sang Bacolod, agud nga ma-enjoy naton together with our families, no? Saturday, Sunday, why not? Mga kabombo, kay isa na diri ang sa likod naton ng aton sini nga backdrop, mga kabombo, ang aton sini background, ang lasang view, no? Sang Don Salvador Benedicto or the Salvador Benedicto or DSB, mga kabombo. The little Baguio of the Philippines, kay ang aton siniiya nga Baguio City, no? Ang summer capital of the Philippines, Baguio City. Ang Salvador Benedicto is also called the Baguio City or the summer capital of Negros Occidental. Wow, kay kabugnaw, mga kabombo, no? And of course, the little Baguio of the Philippines, amo ini ang Salvador Benedicto. So isa na dira sa akong sining likod, no? Ang lasang view sa Salvador Benedicto. Kanami, no? So watch out from time to time sa tagsa naton ka mga public affairs programs sa DYWB, Bombo Radyo Bacolod, no? Makitaan ang nagkalilan nga background sa aton siniiya nga programa. And to give honor and tribute, no, sa aton siniiya nga mga tourist destinations, historical landmarks, mga kabombo. So nasiling ko na, watch out sa aton sa mga historical landmarks
nga iga-feature naton from time to time sa aton sa Facebook blogging, sa aton sa infographics mga kabombo. O basta history di daw namian gid kita sina mga kabombo. Ang balay ni Grense sa Sanoy inigintukod. Mga 125 katuig na ang nakaligan mga kabombo until nga natapos ini siya. That was 18 plus, no? Or yes, 1897. And then natapos ini siya sa 1901. Isa ka ancestral house sang famous nga Gaston family. Nabinagid sang sugar baron, no? Nga si Victor Gaston, mga kabombo. Dira sa mga syudad sang Silay. It has 2 stories and 12 rooms, no? Katahom siyang balay, mga kabombo, with mga pagkabutang. Ang iya sini nga living room, ang sala niya do kaangay sa isa ka basketball court ang kalaparon. Kag nangin National Historical Commission nga heritage, no? Balay nga bato, especially sa Idalo, mga kabombo. Sa itong 1904. Grabe, no? Or sang 1904, mga kabombo, no? Grabe ang aton siniiyang nga mga ginapabugal diri sa aton siniiyang nga probinsya sang Negros Occidental. No, damo pagid. Dili lamang ninyo mabatian kay walantaw sa aton siniiyang Facebook Live and YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, mabatian man sa aton siniiyang 630 kHz sa malabutan sa aton si Paguragwag, mga kabombo. By the way, sa mga nagapamati na dira, sa ila sinitag sa karadyo, ang radyo nga wala nakalansang sa isa lamang ka estasyon. Normal nga radyo. 630 kHz, 630 sa lisoan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa inyo siniwang cellphone, pwede gid ka mo nga pamati, no? Kung alang-alang ka mo, pwede ka mo kapamati sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-download sa aton si Bombo mobile app sa aton si Tagsaka cellphone. Di okay na kita dira mga kabombo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa sining nga hapon mayara na makita. Sang espesyal nga kasaysayan, no? Igapaambit diri sa aton sining nga palatuntunan kahapon lamang. Para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, makuha naton sa leksyon kag inspirasyon. Why not, no? Padala ka mo dira ikaw. Yes, you. Nga nagalantaw ka enjoy no gapamati sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Pwede ka mo dira mga kabombo, no? Nga makapadala sa inyo sini iyang mga kasaysayan, true to life story. All you have to do is to email sa aton sini email address ang bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Di gani ipadala, no? Isulat kangay sa mga traditional way of sharing your true to life stories. Pinagi sa pagsulat sa yellow pad. Why not? Ipadala sa koreo or i-hand in diri, no? Sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. I-address sa kahapon lamang program DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Yari mga kabombo antes maman sa tanan, ang aton siniiyang nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki ang ginapabugal naton produkto sang Bombo Music Festival 2018 edition. Ang bahanon MU, no, sa makarelate dira, hands up. Bombo Jen, no, daw hindi gina na pwede. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, yari ang aton sini iyang pambukas nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival. Bombo Jen sa Dasonan, sa kay Bombo Daniel every Sunday, pwede gid. Sa aton sini mga tagpalamati, no, gina-greet kamunamon, no, gina-welcome kamutanan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Hindi na kami pwede sa inyo makapa isa-isa pa, mga kabombo. Yaring aton siniiya nga pambukas nga bahanon ang MU produkto sa Bombo Music Festival
2018 aton natawon during the grand performance night kag subong man natawon naton sa Facebook Live and YouTube channel. Pamatian ang matahong lambahanon MU. Sobrang inspired ako to write this song, MU, Mutual Understanding, dahil at the time nung sinulat ko tong song na to, sobrang sakit ng na-experience ko. MU, Mutual Understanding, pero mag-isang umiibig ka lang pala talaga. I dedicate this song sa lahat ng babaeng umasa at patuloy na umaasa. And gusto ko lang i-remind sa inyo na you're worth so much more. Don't settle for anything less than you deserve. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. Oh, oh, umasa palagi na lang. There you have it, mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon MU, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2018, mga kabombo. Gen compose kagen interpret ni Jeremy Orgasan, mga kabombo, no? Kanami ang iya siniiya nga nangin eksperyensya sa patagsang pagigugma, no?
personal man, no, nga eksperyensya ni Jeremy mga kabombo, no. Ang iya agyan sa patagsang paghigugma, no. Kanami kun tani iya kon ang tuntun nga MU, Bombo Maymay, no, Bombo Rachel. Ang MU is mutual understanding, right, no? Bombo Kim. Di daw amo na iyang nami da kay duha ka muya, although wala ka mo sang no commitment at all, pero may ara ka mo sang understanding. Baw, kung nagatulukay ka mo, nag-intindihanay ka mo, no? Nami isang MU. Pero ang sabahin ni Miss Orgasan, ang aton sining composer and singer at the same time, sang ambahanon MU, produkto sang Bombo Music Festival 2018 edition, ay masubo. Kay nag-aisahan nun siya, no nga palangga, no, one-way ticket to the blue, choo-choo train, daw nagasakay sa train, nga one-way ticket, and one-way kind of relationship, no? Ang pagigugma nga daan niya, duha ka mo na iya mo. It takes two to tango, as we always say here, mga kabombo, no? Pero kung may ara ka mo balay sang mutual understanding, MU ka mo, kag duha ka mo ya ang nagahigugmaanay. But unfortunately, ang MU nga ginamba ni Miss Jeremy Orgasan, mga kabombo, hay, it's the other way around. No? Medyo mga masakit-sakit. Malabong ugnayan. MU, malabong ugnayan. Grabe, no? Ati, sige, kung kamo mayra man sa mga kasaysayan sa patagsang paghigugma, pwede gid ninyo mahimuan sang lyrics sa inyo sininga experiences in life, ang inyo sininga mga true to life stories, mga kabombo, no? Kag standby ka mo, who knows, dali na lang aton sininga next Bombo Music Festival, mga kabombo. Ang aton si Paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs. Kamusta, mga kabombo? Kamusta ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati? By the way, sa aton sini iyang mga kasimanwa, no, labi na gid diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kay daw subong, no, very alarming ang pagtaas ng dengue cases, no, diri sa aton nga pungsod. Kalikip na kita diri iya sa may Bacolod City, Negros Occidental. So better be careful. Ang number one ginaton himuon, no, pag may matinlo kita sa aton si palibot, tanan nga mga stagnant water, since nga ti permi lang nagaulan, no, damo nagasululupot na tubig, tanan nga mga stagnant water, binigyan mga mahigko kag mga anuman mga tinaw nga mga tubig nga istaran sang carrier sang dengue nga lamok, mga kabombo, no, tanan ipangula. Kindly check your surroundings. Tanan nga may bisan bisan mga dahon nga nagasupot sang arab lang dahon nga daw ang iyay sini nga dahon niya ti daw medyo mabakod kag dugaluhob-luhob, dugay na may ara na siya gali sa dalom, no, nga nakasupot nga tubig, stagnant water, mga kabombo, ipang kahig ipang ula tanan-tanan, no, ang aton sini nga mga suludlan sa aton sini mga tanom kung kaisa gatupot ng tubig, no, iula ang mga tubig gana. Kaya mo ginaang ginatiniran sa aton sini iyang carriers sang lamok, mga kabombo, no. Ang Aedes aegypti, mga kabombo, ang carrier sang dengue fever sa aton sini nga mga sabi na gid may mga kabataan kag matigulang kay daw amo gini sila ang risgo, no, nga kon makagtan sang lamok ahay. Daw may nabatian ako gani nga dito nga parte, she's only 10 years old. Ang first nga diagnosis dengue. Pila lang kaadlaw napatay ang 10-year-old girl, no, kay nag-complicate na, etc., mga kabombo, no. Bangod lamang kay ti amo to ang first diagnose nga may ara siya sa dengue.
kag pila na kaadlaw nadulaan gid siya sang kabuhi. Mo kasakit, no? Kasakit sa aton siniiya nga maginika na madulaan kita sa aton mga kabataan nga pwede man lang naton malikawan ina, no, by being aware sang palibot naton nga magmangin matinlong aton si palibot tabi na gid ang stagnant water ipang ula gid, no? Ang mga breeding sites, breeding areas sang sini nga mga lamok nga nagadala sang dengue mga kabombo, no? Sort of reminders ng diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang kay nagataas so alarming ang dengue cases, no, sa bugos ng Pilipinas. Kalikip na kita diri sa aton sa area of responsibility. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa aton sa mga pinalangga ng matag plamati, sa aton si Masuki, liton kita sa aton si matudtuod nga kasaysayan, no, sa world history. Subong famous ang mga hampang, like for example, ang football. Isa maabot nga November to December 2022 this year. Iwaton ang FIFA World Cup 2022 dito sa Qatar. Isinigid lamang aton sini nga national women's team sa football ang Pilipinas, no? Former ginatawag na sila Maditas, no, nanging kampiyon man. Nagkabay pa, no? Amo na ning panugod ang ladder to stardom hasta na sa FIFA World Cup mga kabombo, no? Sa women's division abi, sa bahin sang prestigiyoso nga FIFA World Cup. Mayara pagid ang basketball, of course, no, our favorite, no? Hindi naman nigal dito sa Pilipinas, hindi football ang number one that the Filipino people loves, no? Kundi ang aton siniiyang paborito ang basketball. Pero amat-amat naman, no, naga-pick up ang football mga kabombo. Kag diri sa Bombo Radyo, no, we have been sharing you and informing you and giving you mga update ay kang tanan sa sining palabuto ng FIFA World Cup 2022 sa may Qatar, no? Ang isa pagid nga garing sa aton sini nga dalunggan kag sa mga sports enthusiasts, no? They know pretty well sang sining ginatawag ba lang Tour de France, no? When we say Tour de France, yati amo naman iya mga kabombo, ang lain naman na iyang lain naman na iyang aspeto sa patag naman na iya sang cycling. Di ba mga kabombo, no? Sa bahin sang aton siniiya nga kahapon lamang Today in History. Sa patag sang road bicycle racer, no? Damo ta kilala ang aton sila mga bikers, no? Who knows, no? Amoy niyang palagyan sa inyo sininga pag manginsikat, no, sa sininga klase sang sports mga kabombo, no? So diri naman kita sa racing, no, sa bicycle racing mga kabombo. Nakaibalo-bala kamo nga sa kaangay nga petsa subong adlaw. The same date today, July 19, Hulyo 19. No, sa aton sininga kahapon lamang Today in History, no, sa aton siniiyang pila ka pinanid sa maragtas sang aton siniiyang world sports na binagid sa ginatawag Tour de France, no? For your information, no? At least may nabaluan kita parte sa sining famous nga Tour de France mga kabombo. Nakaibalo-bala ka mo nga sa kaangay nga pet sa Bombo Kim, no? May ara kita sang mga pila ka mga graphics, no? Nakaibalo-bala ka mo nga sa kaangay nga pet sa subong adlaw, July 19 sa tuig 1903. That was 1903 of the same date today, no? July 19, 1903. Di ko nasipon ta, 119 katuig na nakaligad. Sinoayhan sa aton diri ang it's because of the history
we have the link of the new generation from the past, no? May link kita sa nagkalanabo sa do nga kung isipon ta ang Tour de France ginsuguran ini sa ila sini nga inaugural paindis-indis. That was July 19 of 1903, 119 years ago. So sa subong sinong nagapaidaron sang 119, wala. So far, no? As far as we know, wala na, nagkalamatay na. Ti paano naton ini mahibaluan? Pinaagi sa aton sini nga history. Pinaagi sa aton sini nga maragtas. At least nakaibalo kita kay that time may ara sila sa mga nagalista for the history, no, ang aton sini nga mga kauturan sadto nga mga media practitioners man, mga historians naton, ang aton sini iya nga mga nagasulat para lamang ma-record kag matandaan ang nagkalanabo adlaw-adlaw tanan during that year sa ila sini nga panahon. Ti kita subong may ara man kita kompletos ricados. Nga kung mag-abot man ang next nga generation to the point nga magkalamatay kita tanan sa aton sini iya nga henerasyon, paano naman mahibaluan sang sa masunod nga mga henerasyon ang nagakatabo, ang natabo sa aton subong kung wala sa ginatuwang nga history, no? So, very important ang history. Ang matudtuod nga kasaysayan, ang matudtuod nga kahapon lamang, no? Especially sa aton siniiga dulong sa inyo mga kabombo, angot sa first Tour de France. The same day today, July 19 of 1903, 100 years ago, mga kabombo, sang si Maurice Garin. Si Maurice Garin, amo ang pinakakampiyon sa ginhiwat nga first Tour de France, mga kabombo, no? Arao, hamakon mo lang yan sini picture, though na-erase na proti, with all the new technologies, no? Ma-share naton ina sa inyo mga kabombo, ang very first nga road bicycle racer, no, nga nagdaog sa pinakauna man nga paghiwat sang Tour de France, mga kabombo. Si Maurice François Garin. Ining si Maurice François Garin, ang very first champion sa Tour de France. Amo ini siya ang very first inaugural Tour de France sa tuig 1903. Ini siya mga kabombo, nagdaog ini siya, lantawang iya siniinga tsura, although it's black and white, pero at least may ara kita hawiran, no? Sa aton siniiya nga mga annals, no, sa aton siniiya nga history kag amo ni siyang tsura ni Maurice Garin. Isa ka Italian, then French road bicycle racer, no? And best known for winning the inaugural Tour de France sa 1903 and for being stripped of his title in the second tour in 1904. Wala niya na dependahan ang siniiya nga kampyonato sa ginhiwat ang Tour de France sa 1904. Upod na sa 8 kaiban pa, bangod sa ginatawag cheating. Uy! Kay he was of Italian origin, pero gin-adopt siya bilang French nationality sa December 21, 1901. So, ang full name ni Maurice Garin, mga kabombo, ang very first champion sa Tour de France, Maurice François Garin. Ang iya sininga nickname, I hope nga ma-pronounce ko sa French, no? Le Petit Ramoneur, no? Le Petit Ramoneur, the little chimney sweep. Nabunag ining si Maurice Garin sang March 3 of 18
1971. Sa Arvir, Aosta Valley, Italy, no? So, Italian, ini siya by origin, pero gin-adapt siya, nag-star siya sa Pungsod, France. Ining si Maurice Garin, mga kabombo, medyo gamay-gamay ini siya sa mga kontra yan sa una nga mga tag-as, no? 5 feet and 4 inches man siya. Pero mga kontra yan isang una, tag-as ni siya, ini siya that time, nagabugat sang 60 kilograms or 132 pounds. Sang ginhiwat, abi, ang ining Tour de France, no? Ang pinakauna nga paghiwat sa Tour de France dito abi sa Pungsod, Fransya. Si Maurice Garin ang anak, no, ni Nanday Maurice Clement Garin kag Maria Teresa Ozello sang Arvir, no? When we say Arvir, mga kabombo, no, isa ini ka banwa kag commune sa Aosta Valley region sa northwestern Italy. Sa French-speaking Aosta Valley sa northwest Italy, close na sa French border, mga kabombo, no, ang ila siniiya nga puloy-an gid, together with his parents, asanday Marisa Teresa Ozello, kag ang iya sini nga amay nga si Maurice Clement Garin. Ang ina sini nga apelyido nga Garin, amo ang di ba may mga Garin kita sa Iloilo, of course, no? Ang common sang mga tumandok sadto, mga kabombo sa sini nga minuro, no? Ang apelyido nga Garin, amo ni siyang pinaka-common sa mga natives or tumandok sa abi sa minuro sang Maurice. That is why nga ang ngalan niya si Maurice Garin, kay wala labot nga Garin pinaka-common nga apelyido, no, sang amo nga minuro sa may Arvir sa Aosta Valley sa northwest Italy, no, ang minuro nila ginatawag Maurice, no? Or Chesles Garin. So, nabilong ini siya 5 ka mga 7 ka mga pamilya na naga-estar sa among nga minuro. Ang Maurice Clement Garin and Maria Teresa couple or Maria Teresa Ozello Garin, mayara sang 4 ka mga kabataan nga babayi, kag 5 ka mga kabataan nga lalaki. Kag kamagulangan ini first son, no? Kamagulangan nga anak nga lalaki ining si Maurice. Sang 1885, ang pamilya Garin nagbakwit ini sila, naghalin ini sila sa Arvir, agod nga magtrabaho, no, sa piyak kabahin sang Alps, no? Almost sa Belgian border na, mga kabombo. So, ining si Maurice Garin, ang nagtrabaho ini siya bilang chimney sweep, no? Chimney sweep. Amo ining rason kung nga ang ginhayuan sa nga Le Petit Ramoneur, no? Bon appetit, no? Le Petit Ramoneur, o kung the little chimney sweep, no? Kaya daw medyo gamay-gamay ini siya, although 5'4" siya, ang iya sini nga height, o diri naghalin ko nga ang ginhayuan siya nga Le Petit Ramoneur or the little chimney sweep or chimney sweep. Bangod kay amo ini ang iya sini nga original nga trabaho, mga kabombo. Tub-tub nga nagsaylo sila kag nagpuyo sila sa Pungsod, France na, no? At the age of 15, si Maurice Garin ang nag-estar, no? Sa Reims, no? Ang isa ka lugar ini, mga kabombo, most populous city sa Pungsod, France, no? Reims. Nagtrabaho ni siya, diri gyapon is bilang isa ka chimney sweep. Tub-tub nga nagsaylo naman siya sa isa ka lugar nga ginatawag Charleroi sa Belgium,
apang sa 1889 nagbalik siya sa France sa may Maubuée, no? Ining mga French nga mga tinaga or places, no? Sa lugar sang Maubuée, isa ini ka lugar or the commune sa Nord Department sa norte nga bahin sang pungsod Fransya. Ang younger brother ni Maurice Garin, mga kabombo, na si Joseph Isidore, nagtaliwan sang 1889. So pagkatapos sina, ay sini nga amay nagtaliwan man pagkatapos no dito iya sa Arvir. Ang mga brothers ni Maurice Garin, asa ni François kag Cesar, nag-estar ini siya sa northern France, upod sa kay Maurice. Kag diri nag-open sila, diri nagsugod, no? Ang sini nga love for the bicycle or the sa cycling bala nga patag sang sports mga kabombo. Kay upod siya sini nga uton nga sanday François and Cesar, no? Sanday Maurice nagbukas sang cycle shop sa lower end sa boulevard sa De Paris, no? Sa may Roubaix sa tong 1895. Ang mag-brothers nga sanday Cesar kag Ambrose also nag-compete ini sila sa may professional cycling, no? Kay sa uli nangin professional cyclists, no? Ang ining utod nanday Maurice, ang utod ni Maurice nga lalaki nga sanday Cesar kag Ambrose. So si Garin nagsaylo naman ini siya, no, sa may lens sa Pas de Calais sa tong 1902 ang nagpuyo diri for the rest of his life. So ining lens isa ini ka syudad sa Pas de Calais department sa northern France. And it is one of the main towns of Hauts-de-France along with Lille kay iban pagit, no, nga mga places diri kag isa sa mga inhabitant diri, no, isa sa mga inhabitants amo si Maurice Garin. He stayed here for the rest of his life. Sa may lens mga kabombo nga ginatawag sila mga pumuloy diri ginatawag nga lenswa. So si Maurice Garin kay tidugay diri siya kag diri na siya ang nagpuyo, no? Isa man ini siya ka lenswa. So si Maurice Garin nagbakal ini siya diri sa lenswa sa iya sini pinakauna nga bicycle for 405 francs sadto, no? 405 francs. Twice what a forge worker would earn in a week of 12-hour days sa tong 1889. So una-una ang racing niya para kay Maurice Garin niya, wala gini siya unlike sa iya siniya nga mga utod nga malalaki. No siya wala, nagbakal na siya isang bicycle. Gusto niya maglakad siya, naka-bicycle siya sa isa ka lugar abi, no? Racing did not interest him, but he did ride around the town fast enough to be called a madman or le fou, the fool. Bangod kay may bicycle siya, nagakakibot ang mga kasimanwa niya kay magsakay sa bicycle, pertig sa iya kadasig, alam laga burhot, no? Although nga, wala siya sa interest sa racing. Sadto. Kung sa uliti, amo na ni siya ang pinaka-kampiyon gid, no? Sa first, ginhiwat for the very first Tour de France sa pungsod Fransya, mga kabombo, no? So, nagsugod siya sa iya sining amateur racing, kay daw siling sa iban, no? Sa paghambal sa iban, nagambal iban nga entra ka bala sa mga competition, sa racing competition, kay you have that ability, no? So, nagsugod siya sa iya sining amateur racing sa northern France sa amuman nga tuig, no? Sang 1889. And the rest is history, no? Ang pinakauna niya nga pagdaog, that was 1893. Mga kabombo, no? Sa Namur de Tant-Givet sa Belgium. Ginbaligya niya nga una, pinakauna gibakal nga bike, kag nagbakal ni siya sang lighter one. Still, 16 kilograms but with
pneumatic tires. Ang mga bikers naton kag mga racers naton maka-intindi gid niho nagapamati gid sila bangod kay ti it's all about racing and it's all about biking. So amo ini mga kabombo nagsugod na diri ang career no ni Maurice Garin mga kabombo hasta nga nakasulod siya sa professional racing. No, naging professional racer by chance ining si Maurice Garin. No, wala gid balaya sa iya siniya nga plano, may mga chance nga nagalabot, no? Hasta na lang kati naging professional racer siya, mga kabombo. Kaya sini nga pinakauna, ang first true professional win niya natabo sa tong 1893 sa Paris, France, no? Sa 24-hour race sa Paris, France ang 1893. Gen hiwat ini sa Champ de Mars sa site sang Eiffel Tower, mga kabombo, no? So diri siya, no, nangin kampiyon, very first niya nga pagdaog bilang professional racer, no? Professional racer sa iya siniyang career, mga kabombo. Yamakon mo na, no, kung mag-professional racer kagali, kailangan kabalo ka sang diet kay ti sa imagine nagtapila ka adlaw, pila ka oras, no? Kailangan may arak ikaw sang mga hot chocolate, no? Pila ka liter sang tea, pila ka ginlaga nga itlog. O may mga mix of coffee and champagne man, cutlets kag tapioca, no? Pila man ka kilo sang rice kag oysters, no? Amo ni ang ka-survive ng kaon ni Maurice Garin, no, sang nadagaan niya ang sining first true professional win sa tong 1893 sa Paris, France, mga kabombo. Ti, amo na, no? The rest is history. Damo pagin nga mga victories niya sa Tour de France, no? Amo ni naglabot, no, ang ang pinaka win niya, no, sa naging kampiyon siya sa ginhiwat nga 1903 nga Tour de France, no. Amo ni siya ang pinaka debut, no, sang prestiyoso nga Tour de France, mga kabombo, no. So ang Tour de France isa ini katuigan nga men's multiple stage bicycle race, no? Primarily ginahiwat ini sa pungsod France, of course. Samtang may ara man occasionally nga ginalabyan, no? Kay tidamo ni nga mga places sa ila siniya nga ginagyan sa mga naga-entra diri, mga kabombo, no? Ang aton sini nga mga bicycle racers. Multiple stage bicycle race ini, mga kabombo, no? Kung kaisa ti may ginaagyan sila nga iban mga nearby countries, no? Kaangay sang Grand Tour sa Giro d'Italia kag Vuelta a España, no? Kag ang Tour de France, no, gina-consist ini sang 21 stages. Imagine, 21 stages kag each a day long. Kada stage isa ka adlaw. 21 stages each a day long. Silingon, 21 days over the course of 23 days. Ining Tour de France, ginaano man nila, ginahiwat nila, no, dungan man sa ila sini nga ginatawag nga Bastille Holiday, or ining ang ila sini nga ginahiwat nga Bastille Day, no, dito sa pungsod France, no, amo ini ang common name given, no, sa English-speaking countries to the National Day of France, which is celebrated on July 14, mga kabombo. That's gonna be on Thursday, ang Bastille Day. July 14 each year, kag it is formally called the Fête Nationale France, no? Legally, it is known as Les 14 Juillet. Ang Bastille Day nila this coming July 14. Tiyan mo na, mga kabombo, ang ka-prestiyoso sang Tour de France.
Una ini gin-organize ang 1903 kag naka-increase ini sang sales para sa newspaper, no? Ang Eloto, no? Makita naton sa aton si Facebook Live, may ara na da sang pag-post ang pinakauna nga Tour de France sang July of the same day today, July 19, 1903. Sa newspaper nga Eloto, agud nga ma-increase ang sales sini, no? Kag currently, this is run by the Amory Sport Organization. Sa nasiling na ang race, no, ang bicycle race, ang ginahiwat ini sa kada tuig. Since its first edition in 1903, except nga syempre, naguntat man ini sang nag-ibwal ang World Wars 1 and 2. Inaka-gain ang Tour de France sang prominence kag popularity sang ini mga kabombo ang naglabot na, no? To the point nga nag-extend ini around the globe. Kag ang participation nag-expand primarily sa pungsod France lamang sa mga riders, no? Kundi sa tanan nga mga riders subong sa bugos nga kalibutan. Riders from all over the world began to participate in the race each year. Amo nang rason ko nga hindi lang ini para sa mga French, kundi sa tanan nga mga Filipino riders nato, no? Mga Filipino bikers nato, of course, no? Sa Maragtas may aragid nga mga nag-try diri kag ang mga famous, of course, sa bahin sang Tour de France. May ara man similar race para sa mga kababainhan, mga kabombo, no? So, ining si Maurice Garin ang nagtaliwan ini siya. Mga kabombo sang February 19, 1957 sa edad nga 85 anyos. Dito iya sa Lens sa pungsod France, no? 85 anyos ining bike racers nga ni nga amo ang pinakauna hindi gini malipatan sa maragtas sang Tour de France ukon ang French road bicycle racer nga subong niya from all over the world ang mga bikers nga naga-entra diri. Hindi ni malipatan kay amo ini siyang pinakauna gid nga nangin kampiyon, no, sa Tour de France. So La Tour de France, mga kabombo. Maurice François Garin. Philippine Standard Time, 46 minutos na. Ang nakalipas sa taknang alas 2, amoy adtong aton si kahapon lamang. Today in history sa patag sang hinampang sa bahin sang bicycle racing, mga kabombo. For your information, FYI, para sa aton tanan-tanan. Philippine Standard Time, 47 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom ng mga kabombo. Kag magabalik kita sa aton sini main menu sa inyo, sa aton nga makasaysayan, aging padala ninyo diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos gid lamang sini. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o materials kaangay. Philippine Standard Time, 51 minutos na ang nakalipas sa tagna nga las 2 mga kabombo. Parayan kita diri nga naga-inupdanay diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, may nagapinamangkot since yearly inamis just ang Tour de France o kon Le Tour de France. Sa subong nga tuig san Okuno, no? Sana siling ko na ganit this coming July 14 ang ila siling nga Bastille Day sa pungsod France, no? So bangod kay ti may ara ini sang 21 stages, may ara sang 24 course mga kabombo. Ang 2022, no? Inang 2022 mga kabombo nga Le Tour de France ginahiwat gidman subong, no? July 1 nagsugod kag magatapos sining maabot nga July 24 sa Domingo nga adlaw. So ang Le Tour de France 2022 mga kabombo ginahiwat gidman subong. Nagsugod sang July 1 kag magatapos sa sining maabot nga July 24. Sinuayhan, no, ang mangin kampyon kaangay sa first champion na si Maurice
garin bago lang naton o sumay ang iya sini iya nga origin ang iya sini nga kahapon lamang iya sini nga true story mga kabombo. Di kadamo di ang mga riyon di lamang ang mga bikers racers no sa Pungsod France kundi iban pagid nga mga kapungsuran nga naga-entra mga kabombo. Ang La Grande Bucol mga kabombo or the UCI World Tour ginahiwat subong mga kabombo July 1, 2022 until July 24, 2022. Le Tour de France 2022. Ara na ha, nasabat ko nang nagmensahe diri. Okay? So, by the way, lito na kita mga kabombo sa aton siniiyang pinaka-menu, no? Diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang ang inyo sini nga mga kasaysayan. Kag sa sini nga hapon, ang aton siniiyang padala sa iya sini nga true to life story, nagapakilala lamang sa kay Lando. Si Choi Lando nagapanuigon karon sang 55 anyos kay ini siya mga kabombo sang taga-syudad sang La Carlota. Ang kasaysayan ni Lando, 55 years old, sang La Carlota, iya ginsuguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz kay sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Lando. Nagapanuigon ako karon sang 55 anyos. Yari ako diri Miss Jazz nagapuyo sa akon siniinga tiya sang buhi pang tiya ko Miss Jazz may balay ini siya diri sa may La Carlota City. Sa nagtaliwan ng tiya ko, tungod kay ti, ako dira ang nabilin, kay nagbakasyon man lang ako Miss Just diri sa may La Carlota, no? Dugay na ako diri, pero nagbakasyon lamang ako diri sa akong sinatiya, sang buhi pa, taga Manila, gid ako Miss Jazz. Bisan ang akong sinigani pagpahambal, mahibaluan, gid kay ti, Tagalog, ako Miss Jazz mo. Bisan dugay na ako diriya sa Negros, pero ang akong sini paghambal, dumay samay pa, kag may tono pa nga Tagalog. Subangod kay nagtaliwan ang akong sini iya nga tiya, dili na ako sa iya nga balay Miss Jazz, nag-estar dili sa may syudad sa La Carlota. Pagkadto ko diri Miss Jazz, wala ako sang pamilya. Pero sa prangkang sugilanon, sandito ako iya nabunag sa Manila kay ang akon sining amay, amo ang utod sa akon nga tiya, nga amo ang tag-iya sang balay diri sa may La Carlota, nga amo subo nga akon sining ginaestaran. So sandito ako sa Manila, Miss Jazz, ko nga ang tinalagyo, bali ako nalagyo ako dito sa akon sining responsibilidad. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, mayara ako sang karelasyon nga babayi, pero wala kami nakasal. Nagbusong ini siya nga hindi pa kukunta ni luyag. Bangod kay nagbusong ini siya, ginlagas ako sang pamilya sang amo nga babayi. Kag bangod kay ti hindi pa ko ready that time, kay huben pa ako Miss Jazz. So bangod sina, nagpalagyo ako. Diri ako napadpad sa balay sa akong tiya sa La Carlota City. Bisan pagani Miss Jazz, sang ari ako diri sa La Carlota, natultulan ako sang amo nga babayi or sa iya sini nga pamilya. In fairness sa karelasyon ko nga amo abi ang iloy sang akong siniiya nga bata nga lalaki sa pagkasoltero. Wala namang kuntani to sa iya, Miss Jazz, kay hindi siya man luyag yung piliton, bali ako sa hindi ko bala nanamian, bala nga sitwasyon namon nga magpakasal. Galing kay ang pamilya sang sini
nga babayi, mga pugoso gid Miss Jazz, kag grabe gid ang ila sini pagpamilit sa akon nga magpakasal gid kami sa ila sini iya nga bata. So bangod sini kay ti hindi pa ko ready Miss Jazz, kag sa prangka nga sugilanon wala pa man kami amuna nga nagluyag guys ang amo nga babayi. Trip na namon sa amo to nga panahon kay ti naga ininom parte sa grupo-grupo kay ini gali nga iloy sa ako si bata Miss Jazz sa prangka nga sugilanon tulutumboyon ini siya kag parte sa amo sa barkada pero matahom siya kag sa nagbusong siya Miss Jazz dito ya na realize nga ti babae gid siya ya. Kag dito amo to dayon nagsugod ang amo sini nga problema kay gusto gid sang mga ginikanan niya nga ipakasal kami nga duha. Kag amo ni Miss Jazz akon sini nga problema ti wala ko ya maayo luyag, hindi pa ko ready. So nagpalagyo ako kag diri ako ya napadpad sa May Negros sa balay sa akon sini nga tiya. Kag diri pa mismo Miss Jazz sang diri na ako nagpalagyo, natultulan pagani ako sang akon sini iya nga pamilya sang akon sini iya nga nangin karelasyon ang pamilya sang akon sini girlfriend sadto Miss Jazz nga barkada ko man nga tulutumbuyon pero ti bangod siguro kay trip namon kag may ara man kami abi nga spark natabo kami kag nagbusong gid siya. Ti bangod sini Miss Jazz ang akon to nga tiya sang buhi pa tigulang na siya Miss Jazz sang amo ni akon problema nagugtas to siya sa akon. Ti ginpadalaya ko Miss Jazz sa sur nga bahin sang probinsya. Sa iya sini iya nangin sadto kaupod man sa trabaho nga may balay kag nangin friend niya man sur niya nga abyan. Dito yaman ko ginpatago bali Miss Jazz kay ang pamilya sang babayi o kung nangin karelasyon ko ang pamilya sang akon sini nga former girlfriend, grabe gid Miss Jazz mo, natultulan pa ko diri nila sa Negros. So bangod sina, ginpapalagyo ako sa tiya ko, kay sa uligan ni ang tiya ko, naghambal sa ako nga kon padayunon mo ang ining pag-trip na nimo sa mga babayi, kay hambal ko sa tiya ko, nang tita, trip ko lang tumusang time, bala nga promiro pa lang ako diri. Kag bataon pa ako Miss Jazz. Kaya muna inagugta siya sa akon, ay naghambal siya nga ti, kung padayon mo nina, layas ka diri sa balay, balik ka to sa Manila. Hindi na ko yung Miss Jazz magbalik, kaya kay tibisan diri gani, nakitaan ko nila. So palagyo naman ako Miss Jazz, nag-estar ako temporaryo sa balay man, sang nangin friend sa akong tiya sa sur nga bahin sang probinsya man. Hindi ko lang paghihambal Miss Jazz. Kag diri Miss Jazz ang ginestaran ko nga balay nga suod nga abyan sa akong sina tiya, diri ko naman nakilala ang isa ka babayi. Kag ang ini nga babayi Miss Jazz, amo gid ang nagpatibok sa akong sina tagipuson. For the very first time, nakabatsyag ako Miss Jazz, ang ginatawag, paghigugma. O galing, kay daw ginhampangan ako bala Miss Jazz ang kapalaran. Kay sang time nga ako naman ang puwerte naman ang nabatsyagan ko nga kaluyag sa bata sang ginistaran ko Miss Jazz. Kung sa di nanago ako sa akong sini nga responsibilidad. Ahay, ti, wala naman siya naluyag sa akon, Miss Jazz. Diri ko nabatsyagan ang sakit. Kay bangod nga hindi ko mapilit ang among nga babayi, nga ti maluyagan man ako, pero tanan ginhimo ko, Miss Jazz. Plus pangadaan nga ti, ang tiya ko do nagugtas pagid, kay ang iya sini nga friend, nga ginikanan sa amo babayeng ginistaran ko, nanugid sa tiya ko nga nagapamilit kuno ako sa iya sini nga bata, nga wala luyag ang iya sini nga bata sa akon. Tinanugid sa Miss Jazz sa akon sini nga tiya. Dito naman ginpahalin naman ako Miss Jazz.
Since nga wala naman ang mga pamilya nga naglagas diri sa akon, sa Iloy sa akon siniiya nga nangin bata sa pagkasoltero, tidira naman ako sa may Carlota City. Sa prangka nga sugilanon, Miss Just daw, isa ako sa mga nangin tunaan bala, ginhalinan ko nga nagbalatian ang akong si tiya sa ugta sa ako. Pero abi mo, Miss Just, nagbalik-balik pa kuya sa naluyagan ko nga babayi, kay siling ko lang ako sa tsansa. Wala agad, Miss Just, kay ang amo nga babayi, nagka-boyfriend man sa iban nga lalaki nga naluyagan niya. Tuman gali ka sakit, Miss Just. First time ko nga naluyag sa isa ka babayi. Bangod sina, Miss Just, daw nagrebel ako. Nagrebelde ako, nagbalik ako sa balay sa akong siya tiya diri sa may La Carlota. Hasta na lang ati daw may isa naman ako nga nanging karelasyon to the point nga nag-ugtas man ang tiya ko. Bangol kay ti wala man gid ako sang luyag sa among nga babayi nga taga diri man, nakilala ko siya, Miss Just, sa isa lamang ka bloke nga nagabulubaligya tag iya man ang iya sini nga Iloy tag iya sang bloke. Di nagbakal man na ako sa daw kaangay bala sa refreshment, Miss Just, nga may mga bulugasan. Di nagbakal ako kag dito daw nagkilalahay kami. Guwapa ang among nga babayi kag maara. Kag daw naluya gid siya sa akon sang ulihin. Pero bangod kay ti daw rebellious ako sa naluyagan kong babayi. Nagliwat naman ako hampang sa iya. Hasta nga naluyag naman ang among nga bata sa iya sang bloke nga to. Sa akon kag hasta naman, Miss Just, na nag-ugtas naman ang tiya ko. Hasta na lang, Miss Just, na nagtaliwan ng tiya ko nga may pagsunggod to siya sa akon. Kaya mo na siguro, Miss Just, kay ang ginatawag bala, history repeats itself. Daw pilabid ka mga babayi ang napahibi ko. Rason, Miss Just, nga sa edad ko karon nga 55 anyos. Hasta subong, Miss Just, single pa ako. Wala ako na kay balo kung kamusta na nga ako si bata sa pagkasoltero. Sa first to, nga nangin ka relasyon ko. Tagang iban pagid nga, o kaisa nagasinugatanay kami, o kaisa ti naga-flashback man, masugatan ko niyang naluyagan ko gin nga babayi, nga ti may pamilyado na, may mga kabataan na. O kaisa, Miss Justy, nagasakit ang buod ko kay asa subong sa prangkang sugilano. Nagapabilin ang akong siniya ba pagkaluyag sa iya. Ambot siguro, Miss Just, kay ti daw na ano naman lang ako, na lipasan sang panahon. Kay ti ang ako si tiya may ari na di sang tiyangge nga nabilin nga nulo negosyo niya. Ginbilin niya sa akon sa nagtaliwan siya, Miss Just, antes pa man. Kaya mo na lang ang akon siniiya nga gina-focusan sa akon siniiya nga kabuhi. Sa edad ko nga 55 anyos, damo naman ako sang uban, Miss Just. Pero ti amo na, wala pagid ako sang pamilya. Ginasulog ako diri gani sa mga tupad balay namon nga may mga edad naman. Kasi lando, nga laon. Amot, Miss Just, kung may ara pa ko tsansa nga makapangita man sang akon siniiya nga pala nga sawon. Kaysa karon gani sa nasiling ko na, ang babayi nga ginpalangga ko, kag padayon ginapalangga, sa karon, Miss Just, pasensya na. Ginaako ko, may pamilya naman. Hindi ko bala, Miss Just, malimtan sang lubos. Ambot ko may mag-aabot pa nga babae, nga daw kaangay niya, nga mahulog, kag maluyag man, kag malimtan ko na nga ako sa first love. Sa karon, Miss Just, amo ni ga-enjoy na lang ako sa akong siniiya nga pagka-single, although from time to time, nasubuan man ako. Bangod man siguro sa mga ginhimo ko nga huluhampang sadto sa patag sang ginatawag paghigugma. Ibahala ng Diyos sa akon, Miss Just, kung makaangkon gin man ako sang girlfriend or asawa, ka makatukod ako sa akon kagalingon nga pamilya.
Tubtom lamang diri Miss Jazz ang akong si pagsaysay. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala si Lando, 55 years old, sang syudad, sang La Carlota. Baw atuod no. Lando no, 55 single, ti ginasunlog kada si Lando Laon. Pero you know what? Sa mga lalaki, agree ka mo ni mga kabombo, sa mga lalaki baya, ang edad nga 55, nothing na iya, no? Kaya ti sa mga babae ka, kung kaisa ti wala na gid man na tsansa, pero kay kamuya mga lalaki, kamuya ang nagapangita, kamuya nagapangaluyag mo, no? You are doing the first move, so pwede gid ka Lando ya, kung may nanamian kada abi nga isa ka babae kaga naluyagan mo, why not, no? If it is really your will, or if it is really God's will, nga makaangkon ka sang partner sa kabuhi, no? Ka makatukod ka pa sa imo kaugalingon nga pamilya, embrace it, no? As a gift. Ti ugaling kay ti ara man naman ina sa imo, suno pag sa imo ti ang focus no subong imo sa niya tiyangge, no kung sa ano pa nagapamanggaranon ka na lang guro, no? Lando, sa kay Sir Lando dira sa may syudad sang La Carlota. Yung galing kay ti, kon sa patagman sa pagigugma, you have your own story. Many stories to tell. Ang pamangkot ko lang do, tuod no, kamusta na to ay haring imo sini nga anak, nga wala mo gid ginatagan tsansa nga ano ka mo, no, magkilalahay, for the sake nga ti, bata mo to mo. Ati, sige lang anhon ta kay ti, kung kaisa bangod sa mga sirkumstansya. Pero, sa nasiling ko na, gamay lang ginang kalibutan. No? Who knows, Lando? No, nga masugatanay ka mo sa imo sini nga bata sa pagkasoltero, kag given a chance, no? Ano mo i-embrace mo man siya. Kilalahon mo kag, siyempre, bata mo nimo, no? So, kung gaan tsansa, ang pamangkot ko sa imo, Lando, kung gaan tsansa, are you willing nga ti i-develop ang inyo sining relasyon bilang mag-amay na, no? For the sake nga ti past is past, kag bata mo ini, no? Pila na katuig ayhan to, pila ng edad, basi may ano naman iya, no? Lucky to, no? Basi may asawa naman to. So anyway, amo nang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Mahambal nga ti nagtiaw-tiaw ka, naghuluhampang ka sa patag sang pagigugma, ti sa subong ti nada. Lando, no? Kung kaisa ang ginatuwag ba lang paghigugma, sang time nga ti ara opportunity, naghuluhampang ka, no? Ang iba naghambal nga ti damuan select, no? Collect and select. O galing sa pila ka adlaw, wala natuon sa gisi. Kaya ti nagaamo na bilang ginatuwag nga hindi gid paghuluhampangan ang balatyagon sa isa ka babayi or sa isa ka lalaki, no? Kaya eventually ti mabumirang man na kag sunod pa kay Lando daw, history repeats itself, no? Pero sige lang, life, no? Life is still beautiful. Kasi sunod pa sa imo, nag-enjoy ka man sa negosyo mo. O just be open. O basi pa lang. At the age of 55, sa mga lalaki, wala na yung problema, no? Lando, salamat gid, and don't forget to pray. Kung gusto mo gid nga ti makaangkon gid sang kagalingon nimo nga pamilya, why not? It's not yet too late, no? Pangamuyo, Lando. I'm sure ang Diyos nagapamati kag kung para gid maisa gid siyang ginaman para sa imo, no? Maybe mga previous mo tong relationships were not really for you, no? Maybe manug-abot pa lang. Why not? Enjoy life as it is, Lando. Mga kabombo, kung mayara ka mo sa kasaysayan kaangay sinipwede nyo gid, ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, no? Salamat gid Lando, 55 years old sa La Carlota City. It's bye-bye time na, but before that, ariyan na aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalm, chapter 32, verse 7.
ining dinalan nga naga-assure sa aton, nagapromisa sa aton nga ang Diyos siya gina-preserve kitaya batok sa mga malain nga nagkakatabo sa kalibutan. Siya yang aton sininga dalangpan. Siya yang aton sininga pananaguan. Nga we will be safe. We will be secured, mga kabombo. Sa Book of Psalm, chapter 32, verse 7, dira nagasiling ang Diyos, or dira nagasiling that God is our hiding place, no? You are my hiding place. You preserve me from trouble. You surround me with songs of deliverance, no? I-deliver gid tayo sang Ginoo. Bagod mapinalanggaon siya nga klase sang amay, no? Kita nga nagatuo sa iya, hindi niya gid kita pagpabayaan. Very powerful lines from Book of Psalm, chapter 32, verse 7, sa Holy Scriptures sang Ginoo. You are my hiding place. You preserve me from trouble. You surround me with songs of deliverance. Psalm 119, verse 114, You are my hiding place and my shield. I hope in your word. My hope is your word. Fear not, for I am with you and will bless you. Suno pa sa aton sinimahal nga makaako, no? So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Ang promisa sa Diyos para sa aton nga iya sini nga mga kabataan. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Salamat kayo sa inyo sa iyong paupod, tubtubwas. Inisagyapon ninyo ang lagad sa kahanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1, sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sige na pare Oka, padayunan ang pagkanta mo. Sige Waran. Kung tunay man ako ay alipinin mo ang lahat ng ito dahil sa'yo. Pre Oka. Oh. Kahalain-lain ni gisang tingog mo pamatian. Daw sa ginabagat ka. Ang mayo siguro, ang kantahon mo na lang, amo ang kalantahon ni Elvis. Para nga dismulado man nga nagakurog-kurog na. Kaya ti, amo ng pagkanta niya mo. Sige. Pero ano ba nga kanta ni Elvis Presley ang kantahon ko man, Hawan? Teddy Bear. Ay, no. Ati, sige na, kanta na. 1, 2, 3, go, kanta! Oh, let me be your loving teddy bear. Put a chance around my neck and let me anywhere. Oh, let me be your teddy bear. Pre Oka, tagay ko jacket. Gaman, pre. Ginatugnawan ako sang tingog mo. Ay, oray, wala ko kabalo nga are ka man dire nagsakay sa bus. Ay ho, Buknoy. Dungan galita. Ay kadamo tawo no. Oh man. Kagdasan wala pa sila nag-aambal. Ako na lang ang mabayad. Ako lang oraya, man lalaki ko mo. Galing kaya wala ko kabalo kon pilang plite. Maulat na lang tasang mabayad ah. Are plite estudyante. Are man negosyante. Are man isa ka manog lanson, kag isa ka manog utan.
Uy, Pilimon, Pipa, ari man ka mo. Shelby nga, nabakal kami juicy fruit. Oh hala, hindi tiya juicy fruit, kundi juicy front. Sa lagi ka mo nga doa, Pilimon, Pipa, kuha na iha, juicy fruit gum. Hey, sus. Para wala sang gam mo, ari na lang babulgam o. Pala uli na kamuto nga tatlo. Kagamo sa inyo. Mega Morris, anong panawag mo sang born again Christian nga madamo sang salakyan? Hindi ko kabalo. Ano raw? Charismatic. Dipuga. Ano rasa? Kap, amo ning kawatan nga nabugtawan sang tagbalayo. Gali. Kawatan kagali. At di kawatan gid man matudang itsura mo. Amo palang gani ni matabo, Kap. Ano? Ambot mo silingon. Madugay ka na nga nagapangawat? Oh, Kap. Ote, kaya nga nadakpan ka sang tagbalay. Ginasip-on ako abi mo. Oh. Nagpangatsi ako. Ano pa nga nabugtawan ako sa tag-iyasang balay. Kag nadakpan ako. Mirise. To. Anong secret mo nga subong ka lang nadakpan? Secret. Din ka maghalin, Migo Talyo? Sa doktor, kag Migo Morris, nagnubo timbang ko, 90 na lang ko. Perde ko ikaw iya eh. Ako ang presyon ko, 160. Dugo balang na. Oh, gago. Nano ka treng-treng? Nga, nagapanampuay ka? Uray, kasakit sa ngipon ko. May kilala ako nga espesyalista nga maayo magabot sa ngipon. Ay, basi mahal siya magsukot, uray.
Ay, barato lang. 20 pesos kada isa. Ay, kamahal gali. Ay, nagasukot man siya sang taglima lang ka pesos. Ha? Taglima ka pesos, uray? Ay, hoo. Pero, hunga-hunga lang na. Filimon, tanawa ba lang eroplano, ho? Tama ka, dasig. Ay, utod na. Nagasibad lang, Paglabaya sa uluhan ka, hindi ka na makita. Oh, malayo na sa dayo ng yantad, Oo, eh. Kung nga akong buli may puwitis nga nagadabdab, siguro, amo man ako sinakadasig, no? Treng-treng, nahulog mo ng sulat sa buson? Oo, day, Rusing. Ginbutangan mo sang stamp? Wala, day. Ano? Wala ka magbutang sang stamp? Wala ka bala makahibalo nga importante katama ang stamp? Para makalambot ato sa iya address? Hindi ka lang magkabalaka, day, Rusing, Wala sa nakahibalo. Nga wala stop atong sulat nga ginhulog ko. Class, ang aton karon leksyon, amo ang parte sa recitation. Question and answer. Filimon, stand up. Yes, ma'am. Sino ang aton national hero? Si Dr. Jose Rizal, ma'am. Very good. Ay, salamat. Nakabiri ko din man ko ba? Murat! Present. Aga pa, tuyo ka na, Murat? Yes, ma'am. Kun amo, kaayuhang pagsabat sang pamangkot ni Filimon, ha? Kung hindi ka makasabat, minus 50. Murat! Ano ang panawag sa tao nga mabuot? Santo. Correct! Ako naman. Ano ang palawag sang santo nga mataas? Santo nga mataas? May ara bala sina Murat? Oo, mami. O ti ano? Santol. Kana mitsim pinakas ni Barikusuno?
Nagabasa gid sa katambok. Uling! Uy. Bantayan mo sang maayo ang tiyanggi, ha? Kay base kung makawatan kita. Ako ginapabati-batian ni Barikuson mo. Sino ba manabi, Chotagoy? Matan. Sabton mo ko nga huo, ha? Ara naman. Matan! Nakabati ka bala sang balita nga si Francis nahilo sang pinakas kag na ospital gid. Oo! Ang pinakas kuno ginauludan na. Oo! Kag ang amo nga pinakas dira agin bakal sa tiyangge nga ina ho. Oo! Hoy, Brad! Wala ko yan ang gabaligya sang pinakas nga may ulod. Ikaw ang ginatudlo ko dira Barikuson haw. Kadamo na sa tiyangge nga ikaw ganyan masabat. Ikaw guro ang gabaligya ay. Oo! Hoy, Tuklan! Ang pinakas kuya, matambok, dalagko, kag manamit kaunon. Amugid! Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Radio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good. Sa dagat na apoy makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi
Diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail. Sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, amo na lang ang kaakig ni Remy. Sang nakahibalo siya, nga ginkuha gali ni Dani ang kwarta nga ginregalo sa ila kasal. Kag ginubos lang inipusta sa bulang. Kag isa ka adlaw sina, nagbisita ako sa balay nila ni Remy. Kag naabtan ko siya nga nagahilibion, kag may lagob ini sa kamot. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Rims! Kas! Ako ini, Kas! Si Jasmine! Diin ka, Kas! Oh. Ay, ato gali si Remy, oh. Nagapungko siya sa may lamisa. Kag nagasob-sob sa lamisa. Ay, nagahibi siya? Ay, Kas! Ako ini, Kas! Jasmine, ari ka? Kas? Nga nagahibi ka? Wala, Jasmine. May natumtuman lang ako, Nasugata ko si Dani. Kag wala niya ako ginsapak. Naginaway bala ka mo, Kas? Kas? Nano nang kamot mo? Nga nagalagob, ina? Ginsakit ka ni Dani? Jasmine, naakig siya kay di ako maghatag sa kwarta sa iya. Ano? Ginasakit ka niya? Kung wala ka sang mahatag sa iya nga kwarta? Oo, Jasmine. Wala gid siya magbago, ya. Amo maghihapon ang batasan niya. Madamo gihapon siya sang bisyo. Amo gali, ha? Samtang nagadugay, nagalain siya. Ay, Kas, basi ko nagainit ng ulo niya. Kaya sa subong, wala pa kamo gihapon sang anak. Wala man siya sang gana nga makaangkon kami sang anak. Maabot siya, gabi na. Lason, matulog. Kag malakat naman siya aga pa. Gani dito siya sa sugala nagapaligad sang oras. Kag abi mo, kung mag-amo sining sitwasyon namon, hindi man ako maluyag nga makaangkon kami sang anak. Tungod kagamos ang kabuhi namon. Wala kami sang kwarta. Naubos na ang tanan namon nga tinago sa iyabisyo. Kag naga-overtime ako. Nagakuha ako sang 2 ka shift sa dental clinic para nga maibakal kami sang amon kinahanglaanon. Amo gali, Kas? Makaluluoy ka man, Kas ba? Jazz, hindi ka magpanugid kinanay, ha? Naghibalo ako nga mga lisod siya sa natabo nga ini sa kabuhi ko. Mga lisod ko siya, Jazz. Dani, bugtaw. Ano nga, Maopisina ka pa. Wala ko, bra. Na-fire out na ko. Ano? Na-fire out ka na? Gago mo na nga mon manager nga tom. Nagapati man sa mga sip-sip. Ano pa napahalin ko? Basulon mo pang manager nyo. Samtang ikaw may sala. Mapahubog kay mo kung kabikag. Dason, sa agaya, matulog ka sa imo lamesa. Te, sinong malipay sina? Di kundi, fire out ka eh. Kung maghambal ka doon nalipay ka pa nga na-fire out ko ba? Kag wala na ko sang obra? Oy, Remy, sugod subong, ikaw nang magsagod kay nanay, ha? Ano? Oo. Akong nagatag sa iya sang allowance. Kag subong kay wala na ko obra, ikaw magsagod sa iya. 5,000 kada bulan ang ihatag mo sa iya.
Diyos ko, Dani? Nagbuang ka na bala? Sala mo na ka nagpasaway ka sa imo trabaho? Kagkaron, ako yung pasaguron mo sa imo iloy? Dani, may iloy man ako nga ginasagod. Hindi ka? Ano ganing matabo sa iloy ko? Lampusan ta ka bangko? Ano? Oo. Subong imo obligasyon ang magsagod sa akon iloy. Magreklamo gani sa akon ang akon iloy? Masakit ka sa akon. Naglalain gid si Remy, sang ginhambalan siya ni Dani, nga si Remy naman ang pasaguro niya sa iya iloy. Kag 5,000 ang ihatag ni diri kada bulan. Kag naghambal man si Dani, nga kung magreklamo ang iya iloy, masakit gid si Remy. Sa pagpadayon ko pagid. Mayong adlaw, nay. Ikaw gali, Dani? Uy, isa ka lang? Hindi mo kaupod si Remy? Hindi, nay. Ati, sunod. Magpungko ka, anay, ha? Kay mabakal ako sang soft drink dito kay Ninit. Hindi na lang, nay. Kaya nagadali ko. May kinanglan lang ko sa imo. Ay, ti, ano inaaw? May ibaligya ako sa imo. Ibaligya sa akon? Ay, ano ang ibaligya mo? Dali lang kay kuwaon ko sa bulsa ko. Ara. Ay, naglagpok ang... Uy, hindi. Ay, ano ina? Oh, Diyos ko! Pusil man ina, Dani? Pusil man ang ginampos mo sa lamisa? Nay. Amo ng 38. Ha? Ay, ti. Anuhon ko ina? Ibaligya ko gani si imo. Ano? Ibaligya mo sa akon? Ay, nahadlok ka na ako magtulok sina. Kay basi bala kung maglupok inahaw? Ay, hindi na maglupok kung tulokon lang Ibaligya ko na sa imo, bali, 3,000. Ha? Ibaligya mo sa akon, bali, 3,000? Ay, ti, anuhon ko ina? Isa pa, wala ako sang kwarta. May kwarta ka, nay. Kag kinanglan nga baklon mo ginanay. Man masami kami nag-aaway ni Remy. Kag basi bla mo nang gamiton ko sa pagpatay sa anak mo, Ano? Mabobo, totoo. Hindi man ay. Hindi man. Ano ang sala sa bata ko yung tiruhon mo sa sinaman? Natakan ako sang bakba niya, nay. Kag kung aras ako ng pusil ngay na, basi kung itiro ko na sa iya. Bakla na nanay kay mahalin ko. Ate, oo, Dani. Baklon ko na lang ina. Madali lang ha. Kay makuha ako sang kwarta. Man, kundi ka sala siya. Uy! May ikapital ako sa bulang! Ari na ang kwarta, Dani, 3,000 ina. Abinay? Pati mayo. Ay, taguas ang mayong pusil ng inanay, ha? Ha? Oo. Taguon ko. Dali lang, ha? May hamba lang ako sa imo. Maluoy ka man ay. Hindi man pagpintasi ang anak ko. Asawa mo siya. Kag kinahanglan, palanggaon mo siya. Wala ka gisang ipakaon sa ako, nay? Ha? Ay, ati, nga ahaw? Ano ang gusto mo nga kanon? Bilog nga fried chicken kag cold nga beer. Ati, oo. Magulat ka lang. Kay mangutang ako sa tiyanggi. Ato na siya, Gasa lang, pobre nga tigulang.
Matuod ka, Chay? Amo inang ginhimo sang bana ni Remy sa imo? Ay, oo. Oo, Jasmine. Pero, hindi ka lang magpanugid, ha? Kay base kung mangakig siya, kag tiruhon niya ako. Baw, katunto gali sa iya, Chay? Baw, amugid. Sus, wala gid kuya maguna-una nga amo gali siya sinakalain mo. Kag nagsala gid si Remy sa pagpamana sa iya. Kag nagsiling pa siya, nga kinahanglan, baklon ko ang pusil. Kay base kung tiruhon niya ang akon anak, kung mag-away sila, ay gidbakal ko na lang para nga hindi niya pagamiton sa pagtiro kay Remy. Pero, Jasmine, anhon ko man ang pusil nga atuman. Ay, tagua lang, Chay. Ay, sus, nahadlok ka niya ako magtandog santo. Ato lang to si sa may lamisa. Ay, Jasmine, ikaw na lang tago santo Ato lang ato sa may ibabaw sang lamisa. Ikaw na lang tago santo Kaya nahadlok ko ya. Nahadlok ko ya magtandog sa malaway nga pusil nga ato. Ate, sige, Chay, Ako na lang ang matago sang pusil nga ato. Isiling lang, kundiin ko idasok, kay ako na lang ang madasok sa to. Ay, oo. Dali sa balay. Dito mo lang ihulog ang pusil nga ato sa kawayan nga may buho. Kag ang nagaistar sa buho, inang dalagko nga mga toko. Pwede man siguro nga dito mo ihulog ang pusil nga ato. Ate, oo, Chay, ang paring May naisipan ako nga pagi agud nga makakwarta kita, Remy. Ha? Ano nga paagi, Dani? Mapatindog ako sang grocery. Grocery? Ay, Dani, dako nga kapital ang kinahanglan mo dira. Nakaibalo ko, Apang kalabanan sa akong ibaligya, amo ang consignment lang. Inang mga goods lang bala nga ginaalsada. Kag ang bayad, kung mabakal ng mga goods. Tapos, makapital lang kita sa mga 10,000 lang guro, Makasugod na kita sina. Ate, sige, May napulo ako kalibo nga ihatag sa imo. Ate, oo. Ako nang may balo sang iban nga kinanglanon, Bilang ko, dagat na apoy, makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa Radyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nalipay ako sa balita sa ako ni Mona nga mapakasal na ang triplets nga sila ni Susana, Miranda, kag Zenny. Kilala ko si Susana, gani-gilayon nga gintawgan ko siya, agad i-offer ang service sa amon kompanya. Nag-set kami sang appointment para makasugilanon kami nga duha. Sa pagpadayon ko pagin. Hi! Oh, Susana? Ikaw lang? Di na mga utod mo, si Zenny kag Miranda. Maabot man sila sa hindi madugay. Kadugay abi sila magilis eh. Anyway, kung anong ako mapilian, kag anong magustuhan ko, magustuhan man na nila ah. Sa balay pala nga daan, nahambalan na namon ang dapat namon nga buhaton nga plano. Ay ho, gali. Siguro mga 500 kabilog ang amon bisita. Wow! Ay, magbungko ka, Nay. Ay, pagarigaling akong proposal, para sa inyo kasal. Kabay pa nga maluyagan ninyong ginhimo ko. Maging isa ka matuod nga dream wedding para sa inyong nga tatlo. Abi, lantawon ko ina. Okay man siguro sa inyo nga sa Meridian Hotel hiwaton ang reception? Meridian Hotel? Wow! Amoy nang naistoryahan namon. Amoy ng hotel nga ginapangita namon diri. Liza, ha? Daw pareho lang nga nabasa mong utok namon nga tatlo. Para sa pinakasikat nga triplets, natural nga. Sikat kag malahalon man ang venue. Luyag ko nga, mangin talk of the town ang wedding ninyo. Kagamo man ang dream wedding ko. That's true. Hala, ang akong anak, nagbugto siya. Makahuluya. Susana, excuse me, Anay, ha? Baby, hipos na, ha? Hipos na. Oh, Liza? May bata ka sa tupad sang imo lamesa? Kwan, sorry, ha? Ano mo, abi kay, wala pa nakaabot ang yaya, eh. Kag wala ako sang may mabilinan sa ila. Gani ako nagatipan sa ila, subong. Oh, hindi. Nagbugtaw pag isa kakapid. Mga anak, maghipos anay ka mo, ha? Hipos anay. Ba? Anong paho kay na? Diyos ko, nagpupo sila. Ay, ang akon nga kuyab. Kuhaan ko ini sa akon bag. Nagkabaho. Nagdugang pag inang baho. Ay, manyaga pa kami karong kaupod ang amon nga ugangan. Kag manimaho gid ako sinisang hindi amo. Nagdugang pag inang baho sang nanguyab ako. Yak! Madali lang gid ha. Ilisan ko lang siya sa CR. Mabalik lang ako dayon. Anak, dali ka mo diri. Uy, may nagabot? Hala, nagsulod nga lalaki. Kag tall, dark. Kag kanami sa iya dumugon. Ay, ano ba lang ari sa pensar ko yaman? Ay, nagaugat siya sa periodiko. Ngara dira ang akon ginbutang nga wanted yaya. Ay, maano ni siya man? Papresentar nga yaya sang akon kapit? Ay, di lalaki man ni. Pwede siya maka-akto sa sine nga Superman. Ay, salamat. Nagkipos na ang kapid. Apan nga panimaho sila gihapon, ho? Ay, hindi. Nagibi naman sila liwat. O, Diyos ko. Ihatag sa akong mga bata. Mayo ko sa mga bata, eh. Ano? Aba, wala ganay ako makakilala sa imo. Anay
ka? Nung kilala ko ikaw Hindi bala ikaw si Maynard Torres? Una ka lang samon sang isa ka tuig sang high school. Nagahampang kapag gani sang football kag basketball, hindi bala? Gusto ka matuod. Kag nakadumdum na ako sa imo. Ikaw si Susana? Hindi bala? Triplets ka mo? Si Senny kag amuman si Miranda? Kagang kamo ang mga sikat sa high school kita, hindi bala? Wala ka magsala, Maynard. Wow! Wala gina ko maguna-una nga makita ko ikaw diri. Amo mangani ako. Gali. Ang imo gali nga mga sisters, si Senny kag si Miranda, sa din sila? Going pa lang sila. Naguna lang ako Tungod hindi na ako sila makahulat. Pwede ba na? Ihatag sila sa akon. Ako na mahibalo. Amo ba na ng comfort room? Ako na bahala. Kaga makapatayo na kamo sa inyo meeting. Ate Kwan. Ay, sige na lang gani amoy ng comfort room. Pagara dira ang tanan mo nga kinahanglanon para sa mga bata. Nasta ko rin ang adaan. Okay. Hi, boys! Sige Dalon ko na sila dito. Sige. Pero buksan mo lang juta yung portahan para makita akong ginabuhat mo, okay? Okay. Wow, Liza! Nakakita kid mang sang yayo Nakakita kid sang yayo sa imo anak sa husto nga tiyempo. Well, back to business. Naluyagan kong proposal mo, Liza. 90% nga ikaw ang kuhaon namon nga wedding planner sa amon kasal nga 3. Salamat, Diyos ko. Kag salamat kung sino ka man nga lalaki ka. Ay, okay na Malakat na ako. Basi ko nagahulat na sa ako ng duha ko kautod Ato sila sa cheese boutique. Okay, Susana. Okay. Bye, Liza. Bye. Ato na siya. Kadtuan kong lalaki nga to Basi bala kung ano nang ginabuhat niya sa akon mga anak. Uy, nagwa na siya. Kaginauyatan niya sa iya mga kamot ang akon mga anak. Din bala siya maghalin man. Baton ka na. Makasugod ka na dayon bilang yayos ang akon mga anak. Makasugod ka na. Hindi ako interesado nga manginyayo nila. Ay, hindi ako makahangop sa imo Sino ka? Kung hindi ka interesado nga manginyayos ang akon mga anak, maano ka diri? Iatag sila sa akon. Ari sila mo. Matinlo na sila kag mahumot pa. Salamat kida. Kahumot na sa inyo nga duha. Pero kung wala ka sang handom nga mag-apply sa trabaho, nga ari ka diri. Amoy lang ipatag ko sa imo. Pero mas maayo ko ibutang mo sa stroller ang mga kapid mo. Tugod na tuyo na sila Husto ka. Ibutang ko sila sa ila stroller. Masabi ko nga makita ang dagway niya sa cellphone ni Nick. Matahom siya. Wala ko maguna-una nga mas matahom siya sa personal. Kag nakita ko nga kapoy siya. Kag time lang ang pag-abot ko diri. Are na. Nabutang ko na sila sa stroller. Kag makasugilano na kita sang maayo. Magpungko ka. Ginhambalan ko ang lalaki nga nag-atipan sa akon mga anak nga bato na siya bilang yayo. Apang nakibot ako sa maghambal siya nga hindi siya interesado nga manginyayo sa akon mga anak. Sa pagpadayon kapagid. Kung hindi ka magpresentar bilang yayo sang akon mga anak, anong kinahanglan mo? Husto na.
Kung hindi ako magsala, kalaslon ka? Saan ang kasal? Kasal? Ah, hindi ako magpakasal. Wala sa akong bukabularyo ang magpakasal. Ah? Bah, kung hindi ka magpakasal, maano ka diri? Kay balo ka, wedding planner ako. Kagatong si Susana, kalaslo na to sila. Kag salamat, kinakaabot ka. Kay kon wala, pihugid, wala ko makuha ang ila kasal. Dungan sila nga mapakasal eh. Amo gali? Ay, ginauhaw ako. Matimpla na ako sang kape para bala nga makasugilanon kita sang maayo. Okay, sige. Kibantayan ko mga anak mo. Karon, makasugilanon na kita sang maayo. Kung hindi ka magpresentar bilang yayo sang akon mga anak, kang hindi ka man magpakasal, anong kinahanglan mo? Wala mo pa ako makilala sa maayo. Ako gali si Maynard Torres. Maynard Torres? Kung anong maalagad ko sa imo, Maynard Torres? Well, bago lang ako mag-retire sa akong trabaho bilang second mate sang isa ka luxury lines nga nagalibot sa bilog kakalibutan. Among gali? Kag nagkanto ako diri, bagod kay Nick Santos. Kay Nick Santos? Kilala mo siya? Kilala ko siya. Magkuupod kami sa trabaho eh. Isa ka adlaw, nagdungka ang barko nga ginasakyan namon sa nasyon sa Europe. Kaga ginatagan kami sang pas nga makalagaw sa makadali. Nagpamakal kami nga doon ni Nick. Apang sa malaing nga palad, na-hold up kami sa isa ka makitid nga dalan. Nagpamato kami nga ma-hold up. Apang may pusil galing isa, kakuntani tiruhon ako. Apang napatunga sa amon si Nick, kag siyang naigo sang bala para sa akon. Ano? Kadasig lang sa mga hitabo. Nakita ko na lang si Nick na nagahamihangon sa duta. Kaga mga hold-upper, nadula. Nagabot ang mga pulis, kagindala siya sa ospital. Apang ulihin na. Ara ko sa tupad niya, sang maghimubugto siya. Kag maging pangako ako sa iya. Pangako? Oo. Ginambal niya sa akon nga magpauli ako sa aton kapag itahon ko ikaw. Kag kamustahon kung ano nang kaimtangan mo. Kag hibaloon kung paano ka na. Kag nakahibalo siya nga nagbata ka na. Kag kapit ini, kag pulos pa mga lalaki. Nga agin buhat niya ina. Nag-email ako sa iya. Kag ang siling niya. Nakalintan ko na lang kuno ang kasalagin pangako niya sa akon. Pagod, wala na siya sang handong nga magpakasal sa akon. Kag tumano naging pangako niya para sa amon mga anak. Kag wala ko sang mahimo, kundi tumanon ang tanan. Batunon ng kamatuoran. Kag wala ko sang napasalamat, kundi nahatagan niya ako sang duha ka anak. Nagbagong pamatuod niya. Isa ka adlaw antes matabo ang trahedya nga ato. Nagsiling siya, nga babalik siya. Kag padayon ng kasal ninyo nga duha. Nakabugtaw siya nga ikaw kag ang mga anak ninyo among malangaron sa iya. Apang kanugon nga wala nina madayon. Kag napagabay siya sa ako nga pagitaon ka mo. Kag isugid ang natabo sa iya. Kag isiling nga sorry sa tanan nga nabuhat niya sa imo. Kag nagpangako man ako nga tumanon ko ina. Kagamina ko nga ang ari ako diri. Nakaagi ako sa isa kakalanan, kag nakita ko ng imo address, kagaya nagapangita ka sa ngiyaya para sa imo mga anak. Gindala kong periodiko nga ito, kay basi ko malimtan kong address mo kag ang number mo. Kag ginpangita ko ikaw. Kag salamat naman, kay ari ka. Kag nagakinanglan ka sang bulig,
Garigin buligan ko ikaw. Gintuman kong pangako ko kay Nick, bisan paano. Tungod utang ko sa iyang kabuhi ko. Kagan, ginakasubo ko kilang natabo. Nadulaan sang amay ang inyong mga anak. Isa ka hero ang ila amay para sa akon. Nakabatik ka mo, Mickey. Hubert? Isa ka hero ang inyo amay. Bisan paano, mapabugal naton siya. Sabtaring telepono ho. Basta isa ina sa mga kliyente mo. Ako na mahibala sa mga anak mo. Pero, hindi ka nila yayo. No, okay lang sa ako ng tanan. Sige na. Okay na ako. Ako na matipan sa ila. Sige na lang gani Hello? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod.